ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takdang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa 230 FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Nobyembre 12, tuiga 2024. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 43 dias na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon ni mula gani mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hovera. Sa mga nagapauna dalagkuan nga mga balita, sa Sabado na ang aton sininganugong Bombo 2024, A Little Pain, A Life to Gain. Ang Iloilo City Police Office sa mga buylugman sa nugong Bombo 2024. Lakip sa mga ginsumpahan sa aton sining kapulisan sa ila siniya nga pagsulod sa serbisyo is to serve and to protect. Pagpanerbisyo kag pagproteher sa mga pumuluyo yang ngayara sa ila sining area of responsibility. Ilakip na sinadre ang pag-upod man sa mga kasubong sining noble nga hilikuton ang pagtunar sang dugo. Sa iban pa nga mga balita, utod sang isa ka SB member sa banwasang estansya nadakpan sa ginpaningayon sining entrapment operation sa Criminal Investigation and Detection Group sa amuman nga banwa. Mga high-powered firearm to mga na-recover sa ngaton sining mga katapo sa CIDG. May update man kita sa sining nagluntad nga vehicular accident sa may banwa sa San Dionisio nga kung saniin tatlo gidri ang ginabawian sa kabuhi. Ang pamilya nagasinggitan karon sa hustisya. Kag gini sila banwa ang nag-question man sa sining pag-release sa kay Tommy Clarito nga mo karon ang driver sang pick-up truck, isa ka negosyante. Pero tingin justify man diri sang San Dionisio PNP kiti naglaps na kuno ang reglementary period kag wala ini mahingagaw nga mapasakaan sang kaso. O galing ang punto naman sinadra banwa, ilo na ni karon ang anak nga nabilin. Ngayara pagkaroon iya sa estado sa nga daw halos hindi makapati sa natabo sa iya sini iya nga utod kag sa iya sini ginikanan. Ganong ekspektaron mo sinadra nga hikuton niyang mga dapat hilikuton na gud nga makafile sa nga kaso. Sa iban pa nga matalupang doon karon nga mga balita, Iloilo City Command Office nagpanawagan sa mga kandidato nga tsekyaron ang ilang pangalan kun bala yara na sa balota ang pagtsekyar tubtob lamang Nobyembre 15 sa subong nga tuig. Kung may mga pag-ilis pa dira iya sa aton sining mga kasimanwa, kung may mga sala nga spelling, kung ano pa dira nga mga typographical error, salang pa ina nga mapailisan tubtob Biyernes kadlaw Nobyembre 15. Samtang mga estudyante sa University of Iloilo nagadugok sa tagsa sini ka enrollment. Latest situation aton sini karon nga lantawon. Sa iban pa nga mga nagapanguna kag mga mainit sini nga mga balita, Major IVR Cangheles bagong DPAW Chief Spokesperson sa 3rd Infantry Division Philippine Army. Ilalahon tani ang bago nila nga DPAW Chief kag at the same time spokesperson mano. Kag Iloy nagpamombo matapos ginaligaan nga wala maayo matagan sa pagtamod sa Municipal Social Welfare Development Office sa banwa sang San Miguel nga ginabuso. Kag anom ka mga local government units sa probinsya sa Iloilo wala pa sa gihapon makapasa sa mga dokumento sa paggabaton sa insentibo para sa mga barangay tanod.
Muning mga dalaguan ng mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na bombohanay sa auto. Medyo nag-experience kita sang isa iya ka ano ni siya bombo abrinan kung pagatawgon ang halin pa ni sa Japan nga blado kasubong daghana nga trangkaso pero why problema no sa aton sini nga mga kabombo kaya tani kagadasyo mas guon gani o nga nagabako nga halin pa sa Japan kay ti inablang ginahambal nila nga tinaga nga Kataro man lang gali. Anyway, sa aton sini nga mga kabombo padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries sa 1-2 Panalo Part 23 promo sa Bombo Radio kag Star FM. 6.5 million pesos total prizes nationwide ang mangin regalo sa Bombo Radio kag Star FM sa panibag-o sini nga promo subong tuig. Kada quarter iya mayara kita sa promo diri sa Bombo Radio. So whole year round sa aton sini nga mga tagpalamati may promo gid kita. Inaiya para iya sa aton sini nga mga kabumbo no sa mga maukod nga tagpalamati kag viewers ang Bombo Radio kag nagasunod naga-follow sa mga media platform sa Bombo Radio kag Star FM. Ginahatagan naton sila sang kay gayunan agud nga makaangkon sang cash prize. Hindi lang kay cash prize kundi may ara pa sang gift pack, may ara pa sang radyo. O kagang radyo nato na banwa nga ginapanghatag, no? May LED light na lakip sa premyo nga ginahatag, may LED light, may flashlight. Pwede iya ma-charge, pwede sa di battery, pwede sa kuryente. Kag labi kag labaw sa tanan, wala ini nalansang ukon ginalamrihan sa isa lamang ka istasyonan. Sa aton sini nga mga kabumbo kada adlaw Lunes tungtong Biyernes 3 ang mga daog sa aton 3 ang aton sini nga daily draw winner no ang duha magabaton sang 500 pesos cash each kag gift pack nga balor sang 720 pesos each money no sa aton sini mga kabumbo sa aton iya nga special draw 500 pesos nga cash sa gyapon kag sa nasiling ko na ang limited edition nga radyo nga wala iya nalansang sa isa lamang ka istasyonan, wala na ka fixed dial. Sa aton sini nga mga kabombo paglawag sa ngalan mo, hatagan ikaw sa nganom ka oras agud i-claim ang imo sini nga premyo. Gani nagakadapat nga magtutok, magpamati, magbantay, maglantaw no sa Bombo Radio Iloilo, diri abi iya sa 837 kHz sa Facebook Live sang Bombo Radio kag sa aton sini nga YouTube channel. Paglawag sang imo siniya nga pangalan dira dalikat na dayon kag i-claim ang premyo kay ang premyo nagahulat lang diri sa imo sa istasyonan sa Bombo Radio. Why na damo iyang kuskos balongos pa pag kanto mo diri pasiguraduhon mo lang nga dala sinini mo ang imo iyang valid ID. Mas mayo pa kung ipa-photocopy hambal ba siya ipa-xerox lang daan. Para tayo yun ang pagbaton sininimo sa imo siniyang premyo nga nagahulat diri sa istasyon sang Bombo Radio. Gani ikaw nga nagapamati dira, no? Maghimo na sa imo siniya nga ma-entries damua para nga dako man ang imo sini nga tsansa nga maggadaog. Damo nagapamangkot ti Bombo Jam ano nga mga produkto na, ano nga mga proof of purchase na, ang amon sini nga dapat tipunon. Ipatpat naton ina karon sa aton sini nga mga kabombo para iyang maumpisa na kamo. No, or makapadayon na kamo sa pagtipon sa mga entries kag makahulog madugangan nyo pa ay yung sining mga entries para sa week number 2 sa aton sining daily draw sa 1-2 Panalo Part 23 promo. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon detalye sini bantayan sa maray nga pagpalayag sa Momoray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima
Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon. Paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute para sa ininit. Sunod kay Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, sa 12 sa buwan ng Nobyembre taong 2024. Mga Kabombo-Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, 43 days ago, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, mga pumamaya mahigit 150,000 na individual apektado sa pananalasa ng bagyong Nika. 145 katao naman stranded sa 11 pantalan. Sa atin pong ulat panahon din, ang bagyong Nika papalabas na ng Philippine Area of Responsibility. Samantala ang bagyong Ophel naman magdudulot ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon. Ito ang ipinaiiral na alerto sa Bulkang Bulusan. Binabaan na ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Samantala si dating Pangulong Rodrigo Duterte naman handang humarap sa pagdinig ng House Quad Committee. Pero nakatakdang pagdinig bukas, kansilado raw. Sa ating provincial report, ilang mga pangunahing kalsada at mga tulay sa Region 2 hindi pa rin madaanan matapos manalasa itong bagyong Nika. Sa international news naman, tutukan po mamaya dahil ang US military nagsagawa ng strike sa siyam na target na di umano'y kabilang sa mga Iranian groups sa Syria. At sa sports balita, itong si Shai Gilius-Alexander binuhat ang Thunder sa panalo kontra Clippers. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nananatiling stranded ang nasa 145 o 145 katao sa 11 pantalan sa Pilipinas dahil yan sa epekto ng bagyong Nika. Base sa monitoring ng Philippine Coast Guard ngayon pong araw ng Martes, meron ding kabuuan na siyam ng mga rolling cargoes ang stranded habang 15 vessel at 20 motor bangka ang pansamantalang nakikisilong. Sa naturang bilang, mayroong 34 at 34 na mga pasahero, mga truck drivers at mga cargo helpers ang na-stranded sa Southern Tagalog, habang meron pong 6 na rolling cargo ang kinansela muna yung kanilang mga biyahe sa karagatan. Naitala ang mga stranded na individual at mga cargo sa Real Port at maging sa may Calapan Port, Buel Port, sa may Valadero Bay, Romblon Port, maging sa San Agustin Port, sa puerto ng Balanacan, Tingloy Port at Wawa Port. Sa Bicol Region naman, 111 pasahero, mga truck drivers at mga cargo helpers ang stranded habang 3 rolling cargo ang nagsuspende muna pansamantala ng biyahe sa may Calaguas Islands at Pasacao Port. Samantala, kaugnay din po ng mga nakanselang mga biyahe, nagkansela rin ng commercial flights ang ilang mga paliparan sa Northern Luzon dahil po yan sa masamang panahon o masungit na panahon dulot ng sunod-sunod na bagyong pumapasok sa Pilipinas. Ilan sa mga paliparang pansamantalang nagsuspende ng mga flights ay ang Vigan International Airport, ang Lingayen Airport at Baguio Airport sa kabila ng panunumbalik na ng maayos o medyo maayos pong panahon. Sa habang ang Lawag International Airport naman ay wala pong naitalang kanseladong mga flights, international man o domestic. Samantala, wala namang umanong mga danyos sa mga pasilidad ng mga naturang paliparan at wala ring naitalang mga nasaktan mga casualties sa mga personnel. Dagdag pa rito ay ang mga paliparan sa may Basco, Tuguegarao at Kawayan na nanatiling operational at wala ring naitalang mga danyos sa mga pasilidad namang ito. Kasalukuyan namang nanunumbalik na mga commercial flights habang ang mga non-scheduled flights sa mga coastal areas ay mananatili munang suspendido sa kasalukuyan. Ang Basco Airport naman ay meron pong naitalang mga kanseladong flights dahil sa malalakas na hangin. Ito ho'y mga flights mula Manila patungong Basco at flight mula sa Clark papuntang Basco dyan sa probinsya ng Batanes.
Karagdagan pa pong balita, tiniyak naman ng Department of Social Welfare and Development na handa na ang ahensya sa epekto ng bagyong Nika. Partikular na po sa mga lugar, dyan po sa may Region 1, Region 2 at Cordillera Administrative Region. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao, mayroon pong nakalaang pondo para po yan sa mga cash assistance o tulong pinansyal na ibibigay para sa mga nasalanta. Anya, itong mga tulong pinansyal na ito ay ipapamahagi nila kapag pumasok na sa early recovery stage. Pagkatapos po ng bagyo para may panimulang muli ang mga lubhang naapektuhan. Pagtitiyak din po ng opisyal na sapat ang supply ng family food packs na paunang ipinapamahagi yan sa mga nasalanta at patuloy pa rin po ang produksyon ng mga naturang food packs. Dagdag pa niya na patuloy rin ang pakikipag-ugnayan ng kanilang ahensya sa mga regional directors at maging sa local government units para po yan sa mabilisang pagresponde. Kaugnay niyan, narito pa ang payag ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao. As we speak, ay may mga na-dispatch pa ng mga karagdagang mga family food packs dito sa regions 1, 2, and CAR. In fact, for Region 2 alone, meron tayong nakadispatch na karagdagang 35,000 today na kung saan nga po that will be part of our ongoing response operations and of course at stockpiling. In terms of available resources naman po, ang DSWD ay may mahigit 1.3 po na mga family food packs strategically prepositioned across the country. Meron din naman po tayong inilaan na pondo para sa emergency cash transfer and of course other assistance or interventions that may be taken from assistance to individuals in crisis situations. So currently we're at the response phase. So mga family food packs and non-food items ang pauna po natin ipinapahatid. But once we enter yung early recovery phase ay makakapag-extend tayo ng mga karagdagang interventions in the form of financial assistance. Kaugnay pa riyan, pinasalamatan naman po ng ahensya ang Department of Budget and Management dahil sa patuloy pa rin na pagsuporta sa mga pondo na kakailanganin ng disaster response operations. Yes, the POLUD naman po is very grateful to the support of the Department of Budget and Management because all our requests for replenishment of our quick response funds have been favorably acted upon by the DBM. And we are confident that our new request will be favorably acted upon as well. Dahil syempre napakahalaga noong ating isasagawa po na disaster response operations. And we're very glad that the Department of Budget and Management has been working and has been facilitating. Sa ngayon po ay paalis na ang bagyong Nika mula sa Philippine Area of Responsibility, ngunit may bago na naman na 2 bagyo ang binabantayan ngayon. Sa iba pang mga updates, apektado po ang kabuang 4,024 na pamilya dyan sa may Cordillera Administrative Region sa kasagsagaan ng pananalasa ng bagyong Nika. Ito'y binubuo ng kabuang 10,876 na katao. Batay sa datos na nilabas ng Department of Social Welfare and Development ngayon pong araw o Nobyembre 12, mayroong 1,359 na pamilya sa Cordillera ang na-displace kung saan 812 rito ay dinala sa mga evacuation center. Ang nalalabing 574 na pamilya naman ay nakituloy na lamang sa kanilang mga kaanak at mga kakilala. Sa pagtawid ng bagyong Nika sa naturang rehiyon, mayroong inisyal na 47 o 47 mga bahay ang natukoy na nasira mula ho sa mga probinsya ng Abra, Apayao, ang Ifugao at ang probinsya ng Kalinga. 3 sa mga ito ay natukoy na totally damaged o mga nawasak. Kasalukuyan na rin ang ginagawang relief operations doon ho sa mga apektadong residente. Bombo Weather Update. Kuha tayo ng mga development kaugnay pa rin po mga kabombo dito ho sa ilang mga weather system na binabantayan po dito ho sa ating bansa. Yung isa ho ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Dito ho sa una, ito hong bagyong Nika, papalabas na po ang naturang bagyo sa Philippine Area of Responsibility mga kabombo at tinatahak ang pakanlurang direksyon at kasalukuyan pong nariyan na sa may West Philippine Sea. Huli pong namataan ang mata ng bagyong Nika sa layong 225 kilometers sa kanluran po ito ng northwest
west-northwest ng Lawag City dyan sa may Ilocos Norte. O kung hindi naman, kung magsisilbing basehan po natin ang Kalayaan, Cagayan, ito ho'y nasa 315 kilometers ng kanluran ng Kalayaan, Cagayan. Taglay pa rin ng bagyong Nika, mga kabombo, ang lakas ng hangin na aabot ng hanggang sa 95 km per hour at yung pagbugso nito ay aabot ng hanggang sa 115 km per hour. Kumikilos po ito northwestward at ito'y sa bilis na 10 km per hour. Nakataas pa rin, mga kabombo, ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ilang mga lugar sa ating bansa. Lalo po dyan sa may northern area, katulad po ng northern portion ng Ilocos Norte na kinabibilangan ng mga bayan ng Sarat, Pidig, Bangi, Vintar, Burgos, Pagudpod, Bacara, at maging ang Adams, Pasukin, Karasi, San Nicolas, Dumalneg, at maging dyan sa mismong Lawag City. Kasama rin po dito ang northern portion ng probinsya ng Apayao sa may Cordillera na kinabibilangan po ng bayan ng Luna, Calanasan, at ang northwestern portion ng Cagayan, tulad po ng Abulog, Pamplona, Sanchez Mira, Santa Praxedes, Claveria, at ang northwestern portion ng Babuyan Islands na kinabibilangan po ng mga isla ng Kalayaan at ang isla ng Dalupiri at ang isla ng Fuga. Samantala, inasahan pong magdudulot ng panibagong mga pagulan sa Luzon, lalo ho dyan sa may northern Luzon, eto hong bagyong Ophel, habang papalapit ito sa kalupuan ng Luzon. Sa pagsapit po ng Huwebes hanggang Biyernes, mga kabombo, o Huwebes ng tanghali hanggang Biyernes ng tanghali, Nobyembre 15, ay posible pong maranasan ang tinatawag na heavy to intense rain sa malaking bahagi po ng Northern Luzon na kinabibilangan po ng Cagayan at Isabela. Ito ho'y katumbas, mga kabombo, ng hanggang sa 100 hanggang 200 mm ng tubig ulan na ibubuhos sa mga naturang probinsya. Asahan din ang moderate to heavy rains na dulot pa rin ng bagyong Ophel sa probinsya ng Apayao at probinsya ng Kalinga dyan sa may Cordillera Administrative Region, at ito naman ay katumbas ng 50 hanggang sa 100 mm na tubig ulan. Manatili pong nakatutok sa Bombo Radio Philippines. Pwede po ninyong bisitahin ang ating website, ang www.bomboradio.com, o kung hindi man, pwede rin po ninyong bisitahin ang ating Facebook page, ang Bombo Radio Philippines, para po sa dagdag na mga development kaugnay pa rin sa mga sama ng panahon. Oras natin, meron na ho tayong 12 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Hindi rin nakaligtas ito hong Coast Guard substation sa may bayan ng Dilasag sa probinsya ng Aurora matapos ang paglandfall ng bagyong Nika sa naturang bayan kahapon, Nobyembre 11. Ayon po sa Coast Guard District Northeastern Luzon, inilipad ng malakas na hangin ang malaking bahagi ng bubungan nito at pumasok ito hong tubig ulan sa loob po ng pasilidad. Nasira rin ang ilang bahagi po ng istasyon, dala na rin ng malalakas na mga paghangin. Sa kabila po nito, mga kabombo, ligtas naman at nasa maayos na kalagayan ang lahat po ng mga Coast Guard personnel na nakadeploy sa naturang lugar. Alas 8 ho ng umaga kahapon, mga kabombo, Nobyembre 11, nang maglandfall ang bagyong Nika sa bisinidad ng Dilasag, at sa loob po ng ilang oras nanalasa ito sa mga coastal town dyan sa may probinsya ng Aurora at probinsya ng Isabela. Malalang sa paglandfall ng bagyong Marces sa may bayan din po ng Santa Ana, Cagayan, nito hong nakalipas na linggo, nasira rin ito hong Coast Guard Substation Santa Ana at pinasok ng tubig ulan ang loob ng naturang istasyon. Patuloy pa rin po ngayon ang ginagawa pong paglilinis at pag-aayos sa mga naturang istasyon. Talakuha naman po tayo ng update doon po sa bilang ng mga individual na apektado ngayon ng bagyong Nika. Pumalo na daw po sa 150,000 na reactionary standby supports mula naman po sa PNP, inactivate na rin. Kaugnayan kuha po tayo ng karagdagang report mula kay Bombo Kelly Cordero. Umabot na sa nasa 153,643 ang bilang ng mga naapektuhang individual dahil sa bagyong Nika. Mula ito sa iniulat na 142,000 kagabi. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang naturang bilang ng mga individual ay katumbas ng nasa 36,788 na pamilya. Mula yan sa Region 1, 2, 3, 5 at Cordillera Administrative Region. Habang nananatili naman sa mga evacuation center ang nasa 14,971 na individual o katumbas din ng nasa 4,593 na pamilya. Iniulat naman ng NDRRMC na ilang tulay at kalsada ang hindi madaanan ngayon, partikular na ang mga nasa Region 2. Kasabay nito, nananatiling walang kuryente ang nasa 25 lugar sa naturang rehiyon. Samantala, sa panig naman ng Philippine National Police, sinabi ni PNP Public Information Office Chief at
spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na direktiba ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil sa mga regional directors na kasabay ng pagtulong nila sa mga sibilyan na apektado ng bagyo, tiyakin din ang kaligtasan ng ilang kapulisan at pamilya ng mga ito. Matatandaan na noong pananalasa ng bagyong Christine, higit 3,000 kapulisan ang naapektuhan din ng bagyo kasabay na ang kanilang pamilya maging ang kanilang mga tahanan. So hindi pa tayo nakakabangon po dito sa Typhoon Christine, and there's another Typhoon Leon and now Nika po. So lahat po yan kasi ang gusto ng ating PNP to make sure na wala pong iniisip yung ibang mga pulis po natin habang nakadeploy po sila at nagbibigay po ng assistance, samantalang yung sarili po nilang family ay affected naman. So they made sure na secure po yung kanilang mga families and well taken care of ng kanilang mga respective PNP offices and units. Sa ngayon, tiniyak ni Police Brigadier General Fajardo na lahat ng regional office sa bansa ay naka-heightened alert status dahil sa inaasahan pang pagpasok ng bagyong Ophel at Pipito. Activated na ang reactionary standby support force ng PNP sa national headquarters sakaling kailanganing magdagdag ng puwersa sa pagsasagawa ng relief operations. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras na natin, meron na ho tayong 17 minutes makalipas ang oras 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga updates, nag-deploy na ang National Grid Corporation of the Philippines sa mga linemen para ho magsagawa ng mga restoration activities sa ilang mga lugar dyan sa may Northern Luzon na nasiraan at nawalan po ng supply ng kuryente. Dahil yan sa magkakasunod na pananalasan ng mga bagyo at panghuli dito ay yaong pananalasan ng bagyong Nika. Ayon sa National Grid, naibalik na ang supply ng kuryente sa ilang mga lugar na madali lamang pong ma-access at hindi gaanong naapektuhan sa pananalasa ng bagyo, habang sa ibang mga lugar naman na nagtamo ng labis na pinsala ay nagpapatuloy pa rin ang ginagawang clearing operation. Kabilang ho sa mga transmission line na naibalik na sa normal ang operasyon ay itong Santiago to Kawayan 69 kilovolts line. Sa ngayon ay nanatili naman pong hindi available ang Santiago to Aglipay 69 kilovolts line, habang ang Santiago to Batal 69 kilovolts line ay partially energized na o bahagya na pong nagkaroon ng daloy ng kuryente. Ang mga ito, mga kabombo, ay nakakaapekto sa mga supply ng kuryente sa mga bayan at ito ho'y sa probinsya po ng Quirino at Isabela. Dalawang probinsya na dinaanan po ng nasabing bagyo. Naipag-ugnayan na rin ang National Grid Corporation of the Philippines sa mga distribution utilities o mga electric cooperative na meron pong direktang supervision o sakop doon po sa mga local power distribution. Samantala, binaba naman sa level 0 ang alertong ipinapatupad sa Bulusan Volcano mula sa dating alert level 1. Ayon po sa Volcano Bulletin na inilabas kaninang umaga, walang natukoy po na mga aktibidad ang PHIVOLCS mula sa nasabing bulkan sa mga nakalipas na buwan, kaya inilagay na ito sa normal status. Kabilang po sa naobserbahan ang mahinang volcano-tectonic earthquakes na nanggagaling po yan sa Bulusan at pagbuga ng usok at tabo nito sa nakalipas naman na 3 buwan. Gayunpaman, posible pa rin daw na muling itaas ang alerto kung mayroon pong ma-detect na abnormalidad mula sa bulkan. Inaasahan naman na makakatulong ang deklarasyon ng mas mababa pong alerto upang muling makahikayat ng mga turista sa paligid po yan ng Bulusan at upang mapanatag na rin ang kalooban po ng mga residente sa naturang lugar. Sa iba pang mga updates, lumubo pa sa 9.81 billion pesos ang pinagsamang halaga ng pinsalang iniwan po ng severe tropical storm Christine at itong super typhoon Leon sa sektor ng pagsasaka. Batay po sa updated report na inilabas ng Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, naapektuhan ng 2 bagyo ang mga rehiyon ng Cordillera, Ilocos Region,
Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at maging ang Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Sorsogon at dyan sa may Caraga Region. Umaabot na rin sa 233,923 ang bilang ho ng mga magsasaka at mga mangingisdang natukoy na naapektuhan. Inyo po makikita sa inyo pong screen ang mga naturang datos. Sa production loss naman, umaabot na po sa 380,704 na metriko tonelada ng mga agricultural products ang tinatayang nasira mula po sa 183,877 na mga ektarya na mga sakahan. Yaong mga palayan o yung tinatawag na rice industry ang natukoy bilang pinaka-naapektuhan sa dalawang magkakasunod na bagyo kung saan tinatayang aabot po sa 5.89 billion pesos ang natamo po nitong halaga ng pinsala. Ito ho'y katumbas ng mga kabombo ng 1.60% na pagkalugi sa annual target production ng Pilipinas pagdating po sa bigas. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang ginagawang assessment daan upang mabago pa ang naturang datos habang nagiging pahirapan din yung ginagawang validation sa pinsalang dulot ng Bagyong Leon dahil na rin po yan sa kasalukuyang masungit na panahon dyan sa may Northern Luzon na pangunahin pong naapektuhan ng naturang super typhoon. Kaugnay din po ng balitang ito mga kabombo, inilatag na rin ng Department of Agriculture ang tulong na ipagkakaloob dun ho sa mga magsasakang naapektuhan nitong severe tropical storm Christine at super typhoon Leon. Ayon sa Department of Agriculture, nakahanda na ang 549.64 million pesos na halaga po ng mga agricultural inputs katulad dyan ng mga binhi ng palay, mga abono at mga gamot para ho sa mga magsasaka dyan sa may Cordillera Administrative Region, Central Luzon, dyan sa may Calabarzon, dyan sa may Mimaropa, Bicol Region, Central Visayas at maging sa Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula at may Caraga Region. Meron ding 500 million pesos na inilaan para ho sa tinatawag na Survival and Recovery Loan Program o ito ho yung mas kilala bilang SURE program sa ilalim po ng Agricultural Credit Policy Council sa ilalim din ng Department of Agriculture. Dito ho'y maaring makautang ang mga magsasaka hanggang sa 25,000 pesos nang walang anumang babayarang interes. Maliban po rito, nakahanda rin ang mahigit sa 1 billion pesos na halaga po ng Quick Response Fund para sa rehabilitation at maging sa mga isasagawang recovery effort sa mga lugar na maapektuhan o naapektuhan ng dalawang magkasunod na kalamidad. Ayon pa sa Department of Agriculture, kumikilos na rin ang Philippine Crop Insurance Corporation para ho makapagbigay ng bayad danyos doon ho sa mga magsasakang nakapag-insure ng kanilang mga palayan. Iniulat din ng Department of Agriculture na nakapagpadala na ang National Food Authority ng kabuuan na 15,697 na sako ho ng mga bigas doon ho sa mga lokal na pamalaan para ho maitulong doon sa mga biktima ng dalawang magkasunod na bagyo. Sa magkakasunod na bagyong Marce at Nika, patuloy pa rin yung pong ginagawang assessment at maging yung ginagawang validation ng Department of Agriculture ukol ho sa naging epekto ng bagyo, yung lawak po ng pinsala at bilang ng mga magsasakang naapektuhan ng naturang bagyo. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report. Si Vice President Sara Duterte nasabihan umano ng mga kaibigan na hindi tungkol sa pondo ang magiging pagdinig sa Kamara. Kaugnay niyan, kuha tayo ng buong detalye sa pag-ulat ni Bombo Bea Piniza. Inabisuhan umano si Vice President Sara Duterte ng kanyang mga kaibigan mula sa mababang kapulungan na wala umanong tatalakaying budget ng Office of the Vice President sa mga magiging pagdinig para sa deliberasyon nito. Kwento ng pangalawang Pangulo, paglabas umano ng dalawang audit observation memo ng Commission on Audit, agad naman umanong sinagot ng kanilang opisina ang mga ito dahil nire-respeto umano nila ang mandato ng COA. Kasunod ito ay nakahanap umano ng tsansa ang mga kongresista na mag-umpisa ng isang koalisyon para umano atakihin kung paano ginastos ng OVP ang confidential funds noong 2022. Sa lumabas nga yung AOM, sinagot naman namin yung mga AOM because we fully respect the mandate of COA to audit funds. No? So sinagot namin, nakita ninyo, ako na lang yung mag-isa na pumunta doon. Kasi sinabihan na ako ng mga kaibigan ko sa loob ng House of Representatives na walang budget hearing na mangyayari.
gagawin lang nila is aatakihin ka nila sa confidential funds. Dahil umano dito ay binitawan na lamang ng kanilang opisina ang kanilang budget at pinaubayan na lamang ang desisyon sa Kamara de Representantes. Nang hindi umano umepekto ang taktikang ito ng Kongreso, ay nagsagawa naman daw ng privilege speech si Representative Rolando Valeriano para atakihin ang mga proyekto at mga nagawa umano ng OVP. So ang ginawa namin, binitawan namin yung budget namin. Sinabi namin sa Congress, since you have the power of the purse, then you can do whatever you want with the budget. Kung gusto niyo bawasan, go ahead. Kung gusto niyo dagdagan, go ahead. Bahala kayo. Ang ginawa nila, what they cannot do in the budget hearing, they created a privilege speech ko noon, questioning yung mga ginagawa na projects ng Office of the Vice President, and then they referred it to the committee. And then the committee did the hearings doon sa privilege speech ni Congressman Valeriano. Samantala, kinwestiyon din ng Vice Presidente kung bakit pagdating umano sa mismong pagdinig ay walang nabanggit na kahit ano tungkol sa confidential funds. Ngunit kapansin-pansin umano na ang mga tanong ay tungkol dito. Ang ginagawa lamang umano ng Kongreso ay nagawaan niya ng issue para makapagproseso ng impeachment case laban sa kanya. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nakahanda umano si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na lumipad pabalik po ng Maynila para harapin ang mga nag-aakusa sa kanya sa pagdinig sa House Quad Committee sana bukas, Miyerkules, Nobyembre 13. Kaugnay po yan sa umano'y extrajudicial killings sa drug war campaign sa ilalim po ng kanyang administrasyon. Ito man ang sinabi ng dating Pangulo sa kanyang dating Executive Secretary na si Salvador Medialdia. Ayon sa isang source mula po sa kampo ni Duterte na humiling na huwag ng pangalanan, lilipad sana ang 79 anyos na dating Pangulo mula po sa kanyang retirement house dyan sa may Davao City sa Mindanao. Sa ilalim ang dating Pangulo sa undisclosed medical procedure para sa kanyang flight patungong Maynila. Bagamat ayon sa source, sinabihan niya ni Duterte na kaya niyang dumalo sa pagdinig dahil utak naman at hindi katawan ang kanyang gagamitin. Nauna na nga ang ipinabot ng kampo ni Duterte sa pamagitan ng kanyang abogado na hindi sisipot ang dating Pangulo sa pagdinig ng House Quad Committee dahil sa kawalan niya ng integridad at katapatan ng ilang mga mambabatas na hindi naman natinukoy o pinangalanan ng dating presidente. Sinabi rin ng abogado ni Duterte na ilang mga testigo umano ang pressure para tumestigo na may personal silang nalalaman sa pagkakasangkot ng dating Pangulo sa munoy extrajudicial killings habang siya ay alkalde pa ng Davao City at noong siya ay Pangulo. Samantala, sa nakuha namang development o update ng Bombo Radio Philippines mula po sa Kamara de Representantes ay hindi po muna matutuloy ang pagdinig na una pong nakatakda sana bukas sa pamagitan po ng Kamara de Representantes, mga kabombo. Ang dahilan ay ilalabas pa ng naturang o ng mababang kapulungan. Sa karagdagan pa pong balita, hindi naman na daw ikinagulat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-alma ng China sa ipinasang Philippine Maritime Zones Act at Archipelagic Sea Lanes Law. Ito ang sinabi ng Pangulo matapos na ibabalangan ng China nang ipinasa daw na 2 batas ay maaaring magpalala ng tensyon sa karagatan. Gayunpaman nanindigan naman si Pangulong Marcos na kailangang patuloy na protektahan ang soberanya at sovereign rights ng ating bansa. Mahalaga rin umano ang 2 batas dahil ito ang tumutukoy sa boundaries o teritoryo na nasasakupan po ng Pilipinas. Mababatid nga na tinawag na iligal at walang bisa ng Chinese Foreign Ministry ang umano'y tangkang pag-whitewash ng Pilipinas sa illegal claims at mga aksyon sa disputed waters at ipinatawag na rin nito ang ambassador ng Pilipinas doon sa China. Kaugnayan narito ang karagdagan pampahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Well, that's not unexpected. But we have to define closely. Marami tayong sinasabi that we have to protect our sovereign rights and our sovereignty. So it serves a purpose that we define closely what those boundaries are. And
Kaugnay pa po niya, nanindigan naman ang National Security Council na walang rason ng China para magprotesta laban sa pagsasabatas ng Pilipinas sa Maritime Zones Act na naglalayong ideklara ang karapatan at entitlements ng Pilipinas sa maritime zones nito alinsunod na sa itinakdang standards ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Ayon kay NSC spokesperson Jonathan Malaya, ang mga nakapaloob sa Maritime Zones Law ay alinsunod yan sa international law. Tanong pa ni Malaya na kung may batas ang China, bakit hindi pwede sa Pilipinas? Iginiit pa ng opisyal na pinagtitibay lamang ng ating bansa ang ating mga karapatan, kaya't naniniwala ito na walang dapat na ikabahala ang gobyerno ng China dahil walang nilalabag na international law ang Pilipinas. Ipinunto din ng National Security Council official na napakahalaga ng naturang mga batas na nagpapatibay ng ating soberanya sa ating mga territorial sea, internal waters at archipelagic waters. Gayon din pinagtitibay nito ang ating economic rights at sovereign rights at jurisdiction sa exclusive economic zone ng ating bansa. Ginawa nga ng opisyal ang pahayag nito kasunod ng inilabas na statement ng China kung saan idiniklara nila ang baselines ng territorial sea. Malapit po yan sa may panatag shoal na tinatawag naman ng Pilipinas na Baho de Masinloc habang tinatawag naman ito ng China bilang Wangyan Dao. Sinabi naman ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na itinakda at alinsunod umano ang naturang baselines sa international law gaya ng UNCLOS at batas sa China sa territorial sea and the contiguous zone. Ginawa naman ng China ang pahayag matapos ng lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine Maritime Zones Act at Archipelagic Sea Lanes Act na nagtatakda ng 3 sea lanes para po yan sa mga dayuhang barko at sasakyang panghimpapawid na dumaraan sa mga karagatang saklaw ng Pilipinas. Samantala, may tuturing ang Pilipinas na may malaking potensyal bilang isang malakas na puwersa ng ekonomiya sa Southeast Asian region. Ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ito ho'y sa gitna ng anyay magandang estado ng Gross Domestic Product o ito hong mas kilala bilang GDP ng Pilipinas. Base sa datos, nakapagtala ng 5.8% Gross Domestic Product growth rate ang Pilipinas sa unang quarter ng 2024 na anyay pagpapakita ng potensyal ng bansa sa larangan ng ekonomiya. Sa kabila nito ay inihayag ng Pangulo na marami pang dapat na gawin sa gitna po ng anyay mahirap na landas na kailangang tahakin. At malaki, ayon pa rin po sa Chief Executive, ang may tutulong ng kakalagda lamang na Create More Act na ang target ay ang makaakit pa ng mas maraming namumuhunan, mga lokal man yan o mga banyagang investors. Narito ang bahagi po ng kanyang pahayag. Despite our potential, we recognize the challenging road that still lies ahead. Through this law, we seek to attract both domestic, and this is an important point, both domestic. Bahagi po yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay po sa kakapirma ng bagong batas, ito hong Create More Law, mga kabombo. Samantala, kuha naman po tayo ng mga balita mula dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso dahil ang AMLAC nangangailangan po ng pondo para daw yan sa Artificial Intelligence System na makakatulong na makapag-report ng suspicious transactions kasunod na rin po ng kaso ni dismissed Bamban Mayor Alice Go. Kaugnayan, kuha pa tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Binigyan diin ni Senate Committee on Finance Chairman Senadora Grace Poe na siyang dumidepensa sa pondo ng Anti-Money Laundering Council para sa 2025 na kinakailangan ng AMLAC ng budget para makakuha ng artificial intelligence system na makatutulong na makapag-report sa kinahinalang transaksyon kasunod ng kaso ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Ayon kay Poe, 87 cases sa 183 cases na inihain ng AMLAC mula una hanggang ikatlong quarter ng 2024 ay may kaugnayan sa Bamban Pogo Hub. Mula noong 2017, sinabi ni Poe na nakapagsampa ang AMLAC ng 744 cases na kinabibilangan ng freeze orders, civil forfeiture cases, administrative cases at formal charges. Hinggil sa mga transaksyon, aabot sa mahigit 23.8 milyon na mga kahinahinalang transaksyon ang nai-report sa Anti-Money Laundering Council para sa 2024. Mula 2022 hanggang sa kasulukuyang taon o sa loob ng 3 taon ay mahigit sa 36.9 milyon naman ang natanggap na mga kaduda-dudang covered transactions kung saan kasama na rito ang mga kasong may kinalaman sa smuggling, swindling
at paglabag sa Electronic Commerce Act of 2000. Ang covered transactions ay tumutukoy sa general threshold na abot sa 500,000 pesos. Ibig sabihin, kapag umabot sa ganitong halagang transaksyon sa bangko, ay dapat na i-report ito sa AMLAC. Sinabi pa ni Po na kahit mas mababa sa 500,000 pesos ang transaksyon, basta't kahinahinala o questionable, ay maaaring ipagbigay alam agad sa AMLAC. But of course, with the AI project, the massive volume of CTRs and STRs alongside their increasing trend, the aim of the AI project is to enhance AMLC's capability in detecting and preventing money laundering services. It can assist in the discovery of unusual financial transactions and possible illicit financial activities. These are all generalizations that they submitted to me, but that's the hope of having the AI. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Meron na lamang ko tayong 25 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Lumagda ang Commission on Elections at ang Metropolitan Manila Development Authority ng isang kasunduan para sa nalalapit na midterm elections. Kabilang sa magiging papel ng Metropolitan Manila Development Authority, yung pong pagtanggal ng mga campaign materials na lalabag sa mga patakaran ng COMELEC. Kabilang narito ang mga nakalagay sa mga kawad ng kuryente, mga nasa labas ng common poster area at lagpas sa laki o nalaki ng sukat mula ho sa itinatakdang Fair Elections Law. Makakatulong din ang ahensya sa pagtitiyak ng maayos na deployment ng mga election materials at yung pong pagbamando ng trapiko sa ilang malalaking mga political events. Maliban dito, nagipagkasundo rin ang poll body sa ilang private firm para ho sa mas pinalawak na information drive at maging yung paghahanda para ho sa darating na halalan. Samantala, target naman pong resolbahin ng Commission on Elections ang lahat na ng nakabinbing nuisance cases sa katapusan po yan ng Nobyembre. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, sa oras na makumpleto na ang resolution para sa mga nakabinbin pong kaso ng nuisance candidates para sa senatorial race, sisimulan na rin ang pagresolba sa mga petisyon para ideklarang nuisance ang mga nasa 300 na lokal na kandidato para sa 2025 midterm elections. Una na nga pong idineklara ng poll body ang nasa 47 na senatorial candidates bilang nuisance na kandidato, habang nakatakda naman pong ilabas ang desisyon para sa natitira pang kaso ng 117 na senatorial aspirants. Sa oras naman na maresolba na ang lahat ng nuisance cases, inaasahan na mailalabas na ang malinis na listahan ng mga kandidato pagsapit po yan ng buwan ng Disyembre ng kasalukuyang taon. Sa iba pang mga updates, maglulunsad na rin ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng investigasyon sa sikat na digital payment platform na GCash, kasunod po ng mga ulat nitong weekend na ilang mga user o maraming mga user ang nakaranas ng hindi otorisadong paglilipat ng pera na iniuugnay sa mga error sa internal process. Sisiyasatin ng Bangko Sentral ang insidente upang matukoy ang mga posibleng kahinaan at suriin ang compliance o yung pagtalima ho nito sa mga regulasyon at mga dapat ay patakaran. Sa isang pahayag, sinabi ho ng Bangko Sentral ng Pilipinas na inatasan nito ang G-Exchange Incorporated, ang operator ng GCash e-wallet, na agad nalutasin ang mga iulat po ng mga hindi otorisadong pagbabawas sa mga pera na nasa account ng mga apektadong user at mabilis na kompletuhin yun hong proseso ng pag-refund o yung pagsasauli ng mga nawalang pera. Sinabi ng financial regulator ng bansa na ang insidente ay dahil sa isang error system o system error batay sa inisyal na ulat na isinumite ng kumpanya. Tiniyak naman ng e-wallet platform na mananatiling secure ang lahat po ng account ng mga gumagamit at nasa proseso naman ang pag-refund ng mga kinaltas na pera. Kaugnay pa riyan, iniimbestigahan na rin ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang posibilidad ng organisadong hacking target ang partikular na GCash accounts. Ayon kay CICC Executive Director Alexander Ramos, matapos po nilang siyasatin ang kaso ng komedyanteng aktres na si Pokwang na nawalan po ng libo-libong pera mula sa kanyang e-wallet account. Dito na nagpasya ang ahensya na i-shift ang kanilang investigasyon mula sa system glitch sa posibleng organized hacking.
Hinimok din ng opisyal ang aktres na makipagtulungan sa ahensya at ipaliwanag sa publiko ang nangyari. Ang Interagency Response Center hotline naman ay nakatanggap na po ng kabuang 21 reklamo kaugnay yan sa hindi otorisadong fund transfer nitong weekend. Bunsod nito, hinihimok ng ahensya ang mga biktima ng naturang organized breach, kabilang na ang aktres na si Pokwang na lumantad at ipaliwanag kung ano talaga ang nangyari sa kanilang mga account. Pinapayuhan din ang publiko na tumawag sa hotline ng Interagency Response Center na 1326 para po yan sa cybercrimes, organized hacking at iba pang mga kaugnay na reklamo na maaari pong tawagan anumang oras maging sa holiday. Oras na natin, meron na ho tayong 19 minutes o 20 minutes bago sumapit ang alauna ho ng hapon. Abangan mamaya mga kabombo, yung mga konsul ng Pilipinas na nakabase po doon sa Estados Unidos ay pupulungin daw kaugnay po yan sa kalagayan po ng mga Filipino immigrants ayon po sa embahada ho ng Pilipinas na nakabase dyan sa may US. Yan ay kasabay pa rin po mga kabombo o kasunod ng muli pong pagkakahalal ni dating US President at ngayon po President-elect Donald Trump bilang susunod muli na Pangulo ng Estados Unidos. Abangan po yan mamaya sa pag-uulat ni Bombo John Flores. Samantala update po muna tayo sa ilang mga development o ilang pa mga balita. Samantala, naglaan na po ng 1.6 billion pesos ang Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa susunod na taon para po yan sa programang magpapaunlad pa ng seaweed industry. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., ang Enhanced Philippine Seaweed Development Program ay bahagi po yan ng layuning mas palakasin pa ang aquaculture sector, partikular na sa pagtutok po sa seaweed na isa po sa pangunahing agricultural export ng ating bansa. Paliwanag ng kalihim na malaki po ang potensyal ng pag-unlad sa seaweed farming sa pamamagitan ng 64,000 hektaryang expansion. Maaari din daw na tumaas ang taunang output ng tinatayang 50%. Ito ay kumakatawan sa libo-libong trabaho at makakapagpataas pa sa panlabas na kita ng ating bansa. Una na nga pong iniulat ng Philippine Statistics Authority, ang seaweed industry daw ay nakapag-produce po ng tinatayang 1.6 million metrikong tonelada ng sariwa po mga seaweed noong 2023 na nagresulta sa produksyon ng hanggang 228,570 metric tons ng seaweed products na may kabuang halaga naman ng 12.7 billion pesos. Sinabi rin po ng ahensya na ang lalawigan ng Tawi-Tawi ay mayroong 20,000 hektarya po ng potensyal na seaweed farming areas, bukod ito sa kasalukuyang 62,000 hektarya ng taniman ng mga seaweed. Potensyal na rin po na lugar ngayon para maging taniman ng seaweed ang mga lugar ng Timog Kanluran po ng Luzon na may 12,735 hektarya, maging doon sa Zamboanga Peninsula na mayroon naman 16,845 hektarya. Oras natin, meron na lamang ho tayong 17 minutes bago po sumapit ang launa ng hapon. Balikan po natin ang report mula po kay Bombo John Flores. Ito ho'y kaugnay doon sa pagpupulong ho sa mga opisyal ng Pilipinas na nakabase doon ho sa mga Estados Unidos para yan sa kalagayan po ng mga kababayan po nating naroon, yung mga undocumented Filipino immigrants. Kasunod pa rin po yan ng pagkakahalal ni dating Pangulo at ngayon po'y President-elect Donald Trump sa Estados Unidos. May report po dyan si Bombo John Flores. Nakatakdang pulungin ang lahat ng Philippine Consul sa United States si Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, upang talakayin ang gagawing kaukulang tulong para sa mga Pilipinong illegal immigrants kasunod ng pagkapanalo ni President-elect Donald Trump. Nagkatuon ang isasagawang meeting para matugunan ang kaukulang tulong para sa tinatayang mahigit 300,000 na mga Pinoy immigrants na pinapangambahan na ma-deport sa Pilipinas. Kasama ang states ng Guam, Chicago, Honolulu, Houston, Los Angeles, New York at San Francisco ang magsasagawa ng planning session na nakatakdang iset sa Disyembre sa Embassy ng Pilipinas sa Washington, D.C. Well, meron kaming sa December, meron kaming ang tinatawag naming planning session. One of the top priorities namin yan o lahat ng mga consulate namin dito sa Amerika, starting from Guam to Honolulu to San Francisco, Los Angeles, Chicago, Houston,
at saka Chicago at New York. Magpupulong-pulong kami dito sa Washington DC at yan pag-uusapan namin kung paano namin gagawin yan. Siyempre kukuha din kami ng direksyon galing sa ating home office at saka yung sa Department of Pilot Workers at saka sa Malacanang kung paano natin matutulungan sila kung anong pwedeng gawin ng embahada natin. Pero ang number one, siyempre advice natin, kung talagang wala silang chance to get a legal status, ang advice talagang it's better that they go home na now voluntarily. Kung maaalala, sinabi ni Trump na handa niyang gastusan kahit magkano ang mass deportation para sa mga illegal immigrants na nakatira sa US. We will begin the largest deportation operation in the history of our country because we have no choice. Payo naman ni Philippine Ambassador to the US, Romualdez, magkusa ng umalis sa mga illegal na Pilipino immigrants sa Amerika para maiwasan ang deportation na mas lalo pa raw magpapahirap sa mga Pinoy na mahuhuli doon. Better na umuwi na muna sila dahil pag ma-deport ka, talaga hindi ka na makakabalik dito. Now, the only thing is, siyempre, mahirap ito. This is a big, big operation ito dahil milyon-milyon ang pinag-uusapan natin eh. So, number one priority na naririnig ko dito sa mga official na kausap namin, sinabi nila, yung number one priority yung mga criminals. Siguro naman wala naman tayong masyado o wala tayong mga criminal na mga Pilipino. Sa kabila nito, binigyan din ni Romualdez na hindi maikakailang maganda ang record lalo na sa trabaho ng mga Pilipino na gustong-gustuan niya ng mga Amerikano. Para sa Bombo Network News, Bombo John Flores nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Pasta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, siniguro ng Department of Agriculture na makakabili na o sa mga merkado ng mga bigas na mayroon pong halaga na 42 pesos hanggang 45 pesos bawat kilo sa mga palengke po yan sa Metro Manila, lalo ho dyan sa Quezon City. Nagsagawa kasi ng inspection si Department of Agriculture Assistant Secretary for Agribusiness, Marketing and Consumer Affairs, Attorney Genevieve Belicaria Guevara. Kasama po ang ilang mga opisyal ng kanilang ahensya sa mga public market sa syudad, gaya po yan ng malalaking mga merkado. At ito ho yung mga pangunahing na pagbibilhan ng mga murang klase ho ng bigas. Paliwanag naman itong si Department of Agriculture spokesperson Engineer Arnel de Mesa. Ang mga bigas na may mga mabababang presyo ay nagmumula sa mga lokal na sakahan ng bansa at ang mga mas mahal naman ay inaangkat mula po sa iba't ibang mga bansa na tinatawag bilang mga imported premium. Samantala nangako naman ang ahensya na hindi lamang ito pansamantala at mas paiigtingin pa ang pakipag-ugnayan sa mga magsasaka at maging sa mga local traders para ho hindi maantala at maputol ang supply chain na pinagkukuhanan nila ng mas murang bigas. Samantala sa puntong ito, kuha po tayo ng mga karagdagang report mula sa lalawigan dahil ang Philippine Army sa Western Visayas ay all set na raw para po yan sa Dugong Bombo 2024. Kaugnayan, kuha tayo ng report mula sa Bombo Radio Iloilo. Nakahanda na ang Philippine Army sa Western Visayas sa gaganaping Dugong Bombo 2024, A Little Pain, A Life to Gain. Dito sa Iloilo, gaganapin ang Dugong Bombo 2024 sa Iloilo Science and Technology University sa La Paz, Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay First Lieutenant John Beethoven Malana, Civil Military Officer ng 82nd Infantry Battalion ng Philippine Army, sinabi nito na hindi lang sumuong sa panganib at ipagtanggol ang mamamayan mula sa kahit anong tao o grupo na gumagamit ng armas at karasan ang kanilang layunin. Anya, bilang mga sundalo, tumutulong rin sila sa blood donation upang makadugtong ng buhay. Ayon kay Malana, makikibahagi rin sila sa Dugong Bombo 2024 lalo na ngayon na wala ng pandemya. Iginit rin ito na mahalaga ang pag-donate ng dugo dahil hindi lang ito makakatulong sa kapwa kundi makakabuti rin ito sa katawan ng isang individual. So sa atin na activity ngayon November 16 na iniimbitahan po namin lahat ng mga tao or mga taga dito sa hindi lang taga dito sa Iloilo pati na rin po yung mga taga ibang probinsya na mag-donate po ng dugo dito sa activity ng Bombo Radio which is yung Dugong Bombo, no?
this coming 16 November 2024. Hopefully marami po ang mag-donate kasi napaka-importante po itong activity na to na isa po sa kailangan ng ating mga tao dito sa sa area ng Iloilo. Si First Lieutenant John Beethoven Malana para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. 11 minuto bago sumapit ang alauna at meron pong mga naitalang mga landslide sa bahagi po ng Pangasinan kasunod po ng pagdaan ng Bagyong Nika, habang ilang mga pamilya rin sa may Region 1 o Ilocos Region na natili po sa mga evacuation center dahil pa rin yan sa hagupit ng naturang bagyo. May update po dyan ang Bombo Radio Dagupan. Naitalang landslide sa bayan ng San Nicolas dito sa lalawigan ng Pangasinan dulot ng Bagyong Nika. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Freddy Evangelista, ang Civil Defense Officer 1 ng Office of the Civil Defense Region 1, naitalang landslide na ito sa bayan, partikular na sa Barangay Maliko. Bukod pa rito, may mga ilan pa silang minomonitor ng mga kakalsadahan sa Region 1 na hindi na rin madaanan. Umaabot na rin sa 31 pamilyang naapektuhan ng hagupit ng bagyo, kung kaya't patuloy din ang pakikipag-ugnayan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga ito upang mabigyan ng kinakailangang tulong. Sa kasulukuyan, wala pa rin naitatalang kasyolidad sa rehiyon dahil na rin aniya ito sa epektibong pagbabahagi ng impormasyon at unang paalala sa publiko hinggil sa magiging epekto ng hagupit ng bagyo. Bagamat nakikita naman na aniya na ang araw, nakataas pa rin ang red alert status sa rehiyon upang manatili ang pagiging alerto ng bawat isa. Paalala naman nito, ugaliing maging handa, mag-ingat at sumunod sa mga kinauukulan kung kinakailangan ng sumailalim sa preemptive evacuation. Tawagan lagi ng ating pamahalaan and then the regional DRRM Council headed by our newly installed regional director, Major General Luna, na habang hindi pa po na-relieve yung ating gale warning ay pinabalaan muna na huwag muna pumalakot yung ating mga mamamayan, lalo-lalo na po sa ating mga maliliit na bangka na napakadelikado po yung ating karagatan. May mga areas pa rin po tayo na unpassable, lalo-lalo sa Ilocos Norte, sa bayan ng Adams. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. 9 minutes bago sumapit ang alauna. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Police Report. Sa ating police report, mga kabombo, meron pong mag-asawa ang Bataan matapos pong pinaulanan ng mga bala dyan sa may bahagi po ng Capiz. Mag-i-update po tayo sa pangitan ng Bombo Radio Rojas. Ang mag-asawa matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga sospek sa Sitio Magalan, Barangay Sagrada Familia, Dumaraw, Capiz. Kinilala ang mag-asawa na sina Romeo Bagaforo, 47 taong gulang, magsasaka, at asawa nito na si Rigel Bagaforo, 48 taong gulang, pawang mga residente ng nasabing lugar. Sa panayam ng Bombo Radio kay Capiz Police Provincial Director Police Colonel Albert Tapulaw, pauwi na sana ang mag-asawa sa kanilang bahay nang tambangan ito ng hindi pa nakikilalang mga sospek at walang awang pinagbabaril. Dahil sa nangyari, nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng mag-asawa dahilan ng kanilang pagkamatay niya. Na-recover sa lugar ang 23 basiyo ng iba't ibang kalibre ng baril at 3 deformed fired bullets. Pahayag ni Tapulaw na meron na silang tinitingnan na person of interest kung saan pawang tagabayan din ng Dumaraw at kakilala pa ng mga biktima. Meron tayong shooting incident. Ang biktima natin dito ay mag-asawa. Nangyari ito doon sa Barangay Sagrada Familia sa probinsya ng Capiz. Itong dalawa ng mag-asawa na ito, habang pauwi sila ng bahay, ay
pagbabaril ng mga lalaki. And well, ang nakikita natin motibo ng pagpaslang dito sa mag-asawa ko. So, meron kasi silang mga heated argument, no? Meron sa mga personal grudge, no? Nung mga sometime on October, dahil dito sa DK, yung dahil na patubig sa mga palayan, parang binuksan dito at nagkaroon na sila ng parang gray na pananalita. So yung mga ito ay naging suspect sa pagpaslang dito sa mag-asawa ko. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impila ng Bomb Radio Rojas, ito si Bombo Sanimay Batinsila para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Samantala, ang Philam Mayor naman sa Daly City, California, naghahanda na sa paglaban para sa women's rights bago ang muling pag-upo ni President-elect Donald Trump. Kaugnayan, may report ang Bombo Radio Ligaspi. Aminado ang isang Filipino-American politician sa Estados Unidos na malaking tulong sa kanyang pamamahala ang kinagisna na Filipino heritage. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Daly City, California Mayor Jocelyn Manalo, sinabi nito na isa sa mga nagtulak sa kanya para tumakbo ay ang nakikitang injustice lalo na sa mga Pilipino. Matatandaan na sa katatapos pa lamang nahalalan sa Estados Unidos ay muli itong nahalal sa ikanyang ikatlong termino o ikasyam na taon sa serbisyo. Napatid na sa nakalipas sa mga taon na pamamahala nito ay nagkaroon na ng mga street names ang lungsod ng Daly na mula sa Tagalog terms upang maipakita ang kultura ng Pilipinas, lalo pat itinuturing umano ang lugar bilang Pinoy capital ng Amerika. Samantala, kasunod ng katatapos pa lamang na US elections ay sinabi ni Manalo na naghahanda sila sa muling pag-upo sa pwesto ni President-elect Donald Trump, kabilang sa mga kanyang binabantayan ay ang women's rights at human rights upang mas maisulong ang karapatan ng mga nasasakupan sa ilalim ng Trump administration. Na paliwanag ni Manalo na sa kasalukuyan ay marami ng immigrant communities ang nababahala sa pamahalaan imbis na makaramdam ng kaligtasan. It's been a challenge, but I've been pushing through because I look at the work at hand and I focus on what needs to be done. And I'm able to use that strength that I have, and I will say it's probably the strength of my Filipino roots and my heritage around being able to overcome the resilience. If we look back at the history of our communities. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandasa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports balita, ito hong Pinoy boxer na si Michael Dasmariñas. Nasungkit po ang World Boxing Federation International Featherweight. Kasunod po yan ng knockout win laban sa isang boksingero, itong si Eduardo Esquivel. May update po dyan ng Star FM Dagupan. Labis pa rin ang kasiyahan ni Pinoy boxer Michael Hot and Spicy Dasmariñas sa pagkakasungkit nito ng WBF International Featherweight Belt matapos talunin via technical knockout ang pambato ng Belize na si Eduardo Esquivel. Tinapos ni Dasmariñas ang bakbakan kung saan pinabagsak nito si Esquivel sa first round pa lamang ng laban na ginanap sa Georgetown, Cayman Island nito lamang buwan ng Nobyembre. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Dasmariñas, sinabi nito na talagang pinag-aralan nito ang galaw ni Esquivel na nagresulta sa kanyang first round knockout win. Nakita ko na yung laban niya, talaga nag-isip ako. So ayun, yung training namin naging maganda, yung sparring namin naging maganda. Tapos may mga ginawa kami adjustment nung pumunta na ako ng US, nung pag-sparring namin nung mga taga sa US. Inano namin na dapat ganito yung gawin natin. Huwag tayong, alam mo yun, yung huwag tayong masyadong susugod ng abante. Kailangan natin, hindi tayo ganun. Kailangan tayo ang tumama, hindi tayo tamaan, sabi ng coach ko. So, yun naman ang nangyari sa laban. Kami lang yung nakatama. Thanks God naman na hindi kami natamaan. So, maganda yung laban. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pag-iensayo at target umano nito na makasungkit ng World Title Featherweight upang makaharap muli ang tinaguriang The Monster ng bansang Japan na si Naoya Inoue.
Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Bobby nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo Star Nation, bali po namin kayong iniimbitahan na subaybayan ang ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook page, YouTube account at maging sa ating TikTok account at of course ang ating Bombo mobile app na pwede po ninyong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para sa karagdagan pang mga balita at mahahalagang mga impormasyon, tutok lamang po sa ating mga provincial station dyan sa may Visayas area mga kabombo. Pwede po ninyong subaybayan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, maging ang Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Calibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba Star Nation, bago naman po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Perata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Star Nation, sa atin tuwing Christmas countdown, 43 days to go, bagong araw ng Pasko. Patuloy din po namin kayong iniimbitahan na magparehistro ng mga kabombo para po sa ating nalalapit na Dugong Bombo 2024. A little pain, a life to gain. 4 days na lamang bago po uusad ang ating pong Dugong Bombo 2024, ang ating pong nationwide bloodletting activity. Magparehistro na sa pamagitan po ng ating o ng pinakamalapit na Bombo Radio at Star FM station sa inyong pong lugar. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Sang Bombo Anay sa Udto. Sa gyapon ko po rin mo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sining mga kabombo sa lugang mga balita kaga impormasyon sa Sabado, Nobyembre 16. Dugong Bombo 2024, a little pain, a life to gain. Diyo naton ining mangin paganihan kay sa subong nga mga panyempo, hindi mo na kinahanglan nga mag-usik sang imo sining dugo or maula pag imo sining dugo para lamang nga makabig isa ka baganihan kung ikaw ang masaming nga donar sa nga dugo, partikularmente sa bahin karon sa Dugong Bombo 2024, sarang ikaw nga makabig nga baganihan. Sa mga kabombo naton, wala pa sa may na-imbento sini nga bulong o kung ano man nga sahi nga fluid abi sa lawas ng tawo nga maka-substitute sa dugo. Gani labing importante ang imo sini nga dugo kag panigurado nga makasugpon gid sa imo sini nga isig ka pareho. Ang Iloilo City Police Office magabuylog man sa pagkapatigayunon sini nga Dugong Bombo by Saturday, November 16, dira iya sa may ISAT University, no? Iloilo Science and Technology University, sa ila sini nga gymnasium. Check bala naton si Bombo
Hana Andasahan sa report. Please go ahead. Bombo Chama kabombo, 4 na lang kaadlaw kag ini na ang single day total blood donation kung ini nga dugong bombo 2024 nga pagahiwaton sa November 16, 2024 sa Iloilo Science and Technology University main campus sa La Paz, Iloilo City kag magluwas man sa mga ato naman bisita sa Domingo ang Police Regional Office 6, Iloilo Police Provincial Office kag Bureau of Jail and Management Penology, yara man ang Iloilo City Police Office nga nakahanda man magserbe kag magbulig man sa ining dugong bombo 2024. Magluwas lamang sa ining mga pag-maintenar sa kalinong kagatawhay diri sa siyudad sang Iloilo ang ining mga kapulisan man naton mangin baganihan man sa pagdonar lamang pinaagi sa pagdonar sang ila mga dugo man diri sa may dugong bombo 2024 nga ginapangunahan ni Police Colonel Kim Ligada kag dira man sa except sa sining mga uniform personnel naton nga mangin kaupod naton mga partners kag ang aton nga mga blood donor sa ining dugong bombo 2024 bombo Chama kabombo kadamo pagid sang mga grupo nga buylog man sa ining isa ka tuig nga ining dugong bombo 2024. Yari bala ka pamatian naton ang ining pagpangagda ni Police Colonel Kim Ligada. Magluwas sa pagmintenar sang kalinong kagatawhay ang Iloilo City Police Office nagabuylogid sa dugong bombo 2024, a little pain, a life to gain sang Bombo Radio Philippines nga pagahiwaton simultaneously sa 24 ka mga kisitis sa bilog nga pungsod sa November 16, 2024 sa Iloilo Science and Technology University Main Campus, La Paz, Iloilo City. Ini may tinutuyo nga magbulig sugpon sang kabuhi kag sa mga nagakinahanglan sang dugo. Kami diri sa Iloilo City Police Office nagaimbitar sa inyo nga mga tagpalamati kag tumalanaw sang Bombo Radio Iloilo nga magdonar man sang inyo nga dugo. Basta Radio, Bombo! Nabatian diri ang direktor sang Iloilo City Police Office sa Police Colonel Kim Ligada sa iyaman nga pagpangagda sa aton nga mga tagpalamati kag tumalan-aw man diri sa Bombo Radio Iloilo Bombo Chama kabombo nga timag buylog man kag magdonar man sang ila hamili nga dugo diri sa dugong bombo 2024. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa kag salamat man sa kay Police Colonel Kim Ligada kag subong man sa bug-o sini nga puwersa sa Iloilo City Police Office sa pagbuylog man sa dugong bombo 2024, a little pain, a life to gain. 5 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby kay hibalo naton ano ang latest nga mga development sa bahin karon sa Banwaya sa San Dionisio. Kung madumduman sini Banwa, 3 ang patay matapos nga ginbungguan sang pick up ang motorsiklo, no, ang tricycle sa aton sini nga mga kabombosang ini ang mag-overtake. On the spot, patay diri ang mag-asawa kag gindeklarar nga dead on arrival ang ila sini nga isa ka anak. Grabe gid ang pagsingitan sang hustisya sang pila ka mga himata. Kasunod man na Banwa, no? Ngati ang isa sa mga nangin matunog karon nga issue, may kang tanan amo iya sa sining pag-release sang driver sang pick-up nga kung sa diinti ang pulis nagpayag nga naglampas na sa reglementary period, no, kag wala iya mapasakaan sang nagakaigo sini nga kaso kay ginahulat sini nila ang himata sang biktima nga mag-file sang kaso. Damo gani isang nagapahayag nga nyuti ang pulis hindi pwede makahikot taraw kay ara pa sa tuman nga pagpangalisod ang himata sining mga biktima. What's the latest diri karon? I-check naton si Bombo Jomar Villa kag pagasundan ini sang report ni Bombo Paulina Piliora may kang tanan sa sining statement sang NAPOLCOM or National Police Commission Regional Office 6 kun bala may ara sang liability ang kapulisan. Bombo Jomar sa report, please come in.
Yes, Bumutsam, no, nagpadulong dire sa may San Dionisio Municipal Police Station ang pamilya dire karon sa sining himata, no, ang nagataliwan dire karon sa may bahin sang barangay Kubay, Banwa sang San Dionisio Iloilo ko sa dire nahaya o kun dire ihaya ining tatlo ka bangkay sang mag-asawa lakip sini karon ang ila sining bata nga 15 anyos ang pangidaron. So naplastar ta di na kay ang bisto sa pagpakigakot naton sa utod sini Bumutsam, no, sang sining napatay nga Iloy. Initially, no, may ara sang pinirmahanay nga hatag sang bulig ini nga driver sang nasambit karon yang pick up kinakabunggo sila sining motorsiklo. Initially may again permahan sa iya sining nakong information nga 50,000 anay ang ginuna sining ginbayad Bumutsam, pero may ato kay na nga daw naghambal sa ila man sining pamilya nga if ever kung gusto nila magpasaka sang kaso, so dapat mangita gid sila sang ila sining abogado, no, nga if ever kung desidido ang pamilya magpasaka sang kaso, at pwede man na kung may ara silang abogado nga kung paano nga maadula to ang pinirmahan to sa sang pamilya kag ang ining suspect kini ining driver sang salakyan. Bumutsam mo nang ginhikutan nila subong nga mo nang padulong diri sa may San Dionisio Municipal Police Station. Bumutsam nakip sini karon nga istoryahan kon bala sigihon, no, ang ining kasugtanan nga i-provide karon ang ining gastuhon sang suspect, no, kung sining driver sang sining nasambit karon nga salakyan. Ang initially ng istoryahan ay based on pag sisa daton do naglapot kuno sumusobra sa milyon initial, pero sa ulihi hasta nga may mga abogado man siguro nga suggest sa piyak nga kampo naglapot na lang sa 250,000 pesos amo na ang 50,000 ang una nga down payment anay, no, sa nga driver sang salakyan. Bumutsam agod nga tindi lang pagpurso ang kaso, pero kung aton sila nga tawon sa bahin sang pamilya dire aminado sila nga tiway nila ma-comply ang mga requirements ka nga sinisang death certificate. Isama ni sa ginalanta sining rason nga nakagwa ang nasambit karon nga driver bangod na patapos, no, sa nga kapulisan ang iya sini nga reglementary period. Bumutsam, no, so prior pa man sing sini nga pag-release bagi karon sa reglementary period nga naglapse may ara nga daan, no, sa prior sini nga istoryahan ay, no, kag may ara sang do agreement pero do gin provide ni sang magtimbang sila nga bahin nga tiya mo na mabayar na sila anay 50,000 sa part karon sang sining driver sang pick up bilang hatag man nga bulig karon sa sining pamilya nga nalisdan. Bumutsam, no, so mo ni ang isa dire karon sa ginatulot naton kanang mga resulta karon sa paginunanon sang pamilya nga ni. Bumutsam kay may mga legal advice man nihalin sila siguro nga abogado kay isa to sa mention nga may kilala man sila nga abogado nga pangayuan nila, no, sa nga legal advice kung ano ang makapamaayo karon in line karon sa sining nasambit ya nga insidente, no, pwede sila maka-file pamagi karon sa regular filing, no, ang matabo if ever kung makumpleto na kag mahitso na ang tanan sining mga dokumento sa pag-file sang kaso batok sining sa nasambit nga driver. Now, based din sa pag-usisa naton, magluwas nga ang local government unit initially may hatag nga bulig na pagi karon sa burial assistance. Isa diri sa nagapalabot nan karon sa bulig ang ining principal adri sa may San Carlos o kon sang Carlos Lopez National High School sa may Banwa sang San Dionisio Iloilo, si Nick Valenzuela, naman siyang principal subong. Bumutsam nagpalabot isa sa pagpakigunong at the same time pagkasubo, no, kay do dako di ko nung kadulaan sa ila bilang principal
kag mga manunodlo man sa nasabit karon nga eskwelahan nga nadula ang isa karon ka nila ka estudyante kaya ang pakilala ni sang nasabit nga natungdan pumusan tamak aktibo galing na sa eskwelahan ining bata at the same time may talent no amo to na mention ni Sir Nick Valenzuela nga kung may mga events sa eskwelahan naga-participate gid dining nasabit karon nga kangot sini nagpahayag man sang maghatag sila no sang bulig actually masobra sa kalibo ni mga estudyante hambal nga ti mahatag sila sang bulig pero tiway man sang ginapili at ginabi kung pilang hatag ang kabubuton lamang no kag may kon ikasang sa tagsak mga estudyante kag ginikanan amo nang ihatag karon nga bulig sa sining nalisdan karon nga pamilya especially sa nabilin nga babaye nga mo ning utod sang sining babaye nga napatay sa sining karon nga aksidente bumutsam. Aribla ng confirmation kay Nick Valenzuela ang principal sang Carlos Lopez National High School. Oo, si Angeli is a grade 10 section Acacia San Carlos Lopez National High School. Anong pakilala mo sa iya bilang estudyante, Sir Nick? Sa 1,600 plus na learners, obviously kung ikaw ang principal, hindi mo makilala ng estudyante. Pero ang bata ngayon bilang membro sa Limog Carlosian sa 10 center nga program bala ni Governor Puto, ilang may talent ini. So pag letmos sang entrams, nagkanta nag-contest. So ako ang nag-chief judge. So dito nagmarka sa ako ng bata. Kay may itsura tapos marami pa makanta. And then after that, ang mga advisors, subject teachers alin sa grade 7, pakadto sa grade 10 subong, ang ilang information ginatag sa akon right after sa natabo nga mo ning very respectful, very behave, kag very ideal ang attitude sang bata nga ini, very friendly. Kita mo mga classmate niya sa section niya, almost hindi mabaton ang natabo sa iya. So that is how I know Angelia Arabi being a student of our school. Sa inyo doon may initial na kung gamay lang ang bulig, gabi, makatay Sir Nick? Oo. Ang presidente ng Student Supreme Secondary Student Government Organization o Government, immediately right after sa natapos ng Sabado pagkaagas ng Domingo, obra sang resolution with the advisor nga ang kada bata gid sa Carlos Lopez will contribute an amount nga makaya nila, but that is voluntary. And of course ang faculty association, ang teacher nga president man nag-obra dayon resolution na pirmahan ko naman, approve ko na tanan kagahapon pa, nagalakat na subong ang ang contribution, and hopefully before Thursday ma-turn over na namon sa magulang nga nabilin nga ang magulang nga ina subong third year college sa Neso Batan kag dira man sa Carlos Lopez nag-observation sa iya nga course nga education. Graduate man ina namon dira sa Carlos Lopez. First nga graduate nga ako dira ang principal sang 2022. Este amo ni na tapo pero prior sang amo sinabi do may sign nabi nga do classmate ya nag-instruct. Wala, yung pamangkot ko gid ang mga teachers, wala gid signs. Kaya actually may classmate pa siya nga ginpatulog diri sa ila kay may obraon sila nga output sang Saturday. Friday sang gabi may ginobra pa sila nga output. Then after which ginatapos adto ang isa nga wala matapos, siya pa nag-ako nga siya na lang matapos. Gindulong yung classmate niya sa karsada, nagpauli. Pagkagabi, nakibot na lang ang classmate niya nga ina, nga best friend niya gid, nga nadisgrasya sila sa kamay na kagulay. It's sa school do among terms na ito na kanugunan kamo. Big loss siya kay hindi bitanan tanan nga estudyante nagdako nga may disiplina mo. Depende abi sa panimalay kung diin sila nagharalin. Pero ang bata based sa pagsaysay sa mga subject teachers sa grade 7 pakadto subong nga grade 10, may pinaka-ideal nga attitude ang bata nga ini sa Carlos Lopez. Kag bisan sa mga maestrayan, very
very understanding and very behaved. As mentioned, nga tama ka respetado, bisa siguro masugata yun daya. Pati classmate siya. Kung sa Europe na daw kasi saway, daw naman. Oo, although hindi man perfecto ang tao, pero ideally, isa siya sa mga pinasahing estudyante nga nag-eskwela sa amon, pero amo pa natabo. She's a big loss to the community sang student. Nabatian si Nick Valenzuela ang principal sa Carlos Lopez National High School. Adri karon na bumutsamti lakip man to sa mga nagapalabot sa pagunong yan sila mga classmate mga manunudlo sa nasambit karon nga bulutuan bumutsam pagod nga tika tama kang tibo ning bata no nga babayi sa nga sining pamilya Arabe sa Barangay Kubay sa San Dionisio Iloilo. Again, padulungan naton kung anong pamatuod ni kay ang area kuno duway gid man sa mga street light bumutsamp no sa bahay sang Barangay Canas kag Tabangi no ti tama gid man ka anong dala no largo sa ton sa mga kabumbo kag ang mga pabalay siguro do mga 50 meters ang kalayon no sa tunga sang kalsada bumutsamp tapos 4 lanes ini siya tama kalawig no langkoy ang dalanon kung naton sinikaroon ka malantaw ara pagani ang agi sang arweda nga nagpreno no ang ininasambit ka sa lakyan so busilingon kung lapig ang yasining agi so madasig ang dalagan pero ti mo to nag-apply sa sang preno galing ti ulihin sang ini ang nakabunggo na to sa nasambit karon nga motorsiklo ti mo ning resulta no wasak ti ang motor sa ginlantaw nato sa may police station. Doon di na to gani ma'am ano to no doon di na ma'am nobla doon di na mabalik tong iban sila nga pisas kay ubos gid wasa galin sa rueda sinisbuli sa likod astang pating tangke ito nagkalatabog man separate siya sining nga lawas amo man ang pick up no ining Hilux Toyota Hilux do 2024 ni nga model kali no gakanang pa ni siya nga Hilux sa bubutsamp ti wasak to ang wala yung side mirror kag ang iya sining headlight na based sa information. Nakaprop ng code kita kay may mga naghambal man nga ang natabo dire bangod nga ti ang ining mag-asawa kasakay siya sining bata sakay sa motorsiklo pamusina ko no ining nasambit karon nga driver o galing ti pagpamusina niya siguro rattle tong driver amo to umabig sa patuo nga side sang talan sa pinaka rightmost pero nakibot siya nga didto man gali iya lumusot ay ni sambit yang pick up amo to nga bumunggo ini siya sa likod nga bahin sa nasambit nga motorsiklo bumutsamti sa to sa plus factor bangod sa madulom ang area rason nga tiway mamatulopangdan sang nasambit ya nga driver sa pick up nga ti may motorsiklo gali dito sa may nasambit karon nga lugar bubutsamp. So manang latest diri sa may Banwa karon sang San Dionisio Iloilo kay gidaritso on diri karon si Police Captain Edward Villanes pero sa wa pa reply kag ang local government unit diri no kun ano sarang sini mapalabot kini sa limay burial assistance nga palabot karon sa pamilya agod nga tibulig man sa ila sini karon nga paghaya sang ila sini nga mata diri sa may Barangay Kubay sa nasambit nga Banwa. Okay. Ini si Bombo Joe Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Joe Marvilla sa imo siniyang follow-up report. Di makaluluoy lang ang pamilya sang biktima. Di bangod sang pagkaluoy sini tani sa bahin karon iya sang responsable or sa driver hindi yaman pag-abusuhan no kag buligan yaman kung tani ni ang pamilya ilabi pa karon ang nailo sini iyang estudyante kay sandig sa principal talented kag maalam sa aton sini nga mga kabombo tiyo galing amo lang ning isa man karon iya sa challenge sa nabilin sini nga bata kung paano ini siya makabangon kiti nahibaluan naton nga naga-suffer ini siya karon
mentally and emotionally. Sa bahin sang gulpihada sini nga kamatayon sang iya sini nga ginikanan kag iya sini nga utod. Madamo sini sang nagahambal nga ti nga kuno gilayon nga gin-release sang aton sini nga kapulisan or sang pulis dira sa San Dionisio ining si Tammy Clarito nga amo karon ang naga-drive sang pick-up nga nagabunggo kag kabangdanan sa pagkamatay sang 3 ka mga individual. Ti kagina na discuss man diri sa Bombo Radio sa aton sini iyang Bombo abogado nga kon maglampuwas gid man sa reglementary period hindi na iya ma-hold pa sa aton sini kapulisan nga maglawig pagidira ang pag-take custody sa isa iya ka involved abi, for example sa bahin sa vehicular accident o galing kay ti damo man niya nag-alsa sang kilay diri sa punto nga ti nga ang pulisya tubtob gid lamang sa pag-record daw, hindi sila iya makabulig sa pamilya or maka-assist abi para iya nga mag-file sang kaso. Pero may mga agreement naman kuno nga gin laputan ang magtimbang sini iyang bahin ini sandig sa mga informasyon man nga ton sini nga natipon na mensionar gani diri ang 50,000 pesos no nga partial payment kag sa mga sa social media post gani sining nabilin nga bata ti ginbash pa siya kag daw kasubong iyang malain pang nangingwa niya bangod sa sining tanyag, no? Kung kaysa balati, makabati lang kita sa istorya, sugpunan ta, makabati lang kita sa istorya, isugin ta sa isig ka pariyota, may kulang, may sobra, way kita makaibalo sa matuntuod sining istorya banwa, no? So, nalisdan na gani ang ining nabilin nga bata, madamo pa siya sang nabaton sining nga pagpakamalaot, mas nagakadugangan ang kalain sa iya sining buot. Ano ang may ara gin man bala sang salabton dire ang San Dionisio PNP sa bahin karon iabi sa pananawan opinyon sa National Police Commission sa pagtratar sa sining nasambit karon iyang kaso no sa sining kamatayon sang 3 ka mga persona. Si Bombo Pauline Piliora may follow-up report. Pao, please go ahead. Ba't siya makonduct diri sang investigasyon ang National Police Commission Region 6 agud makumpirma, ma-verify kung may kapaltahan gid man nga naubra ang San Dionisio Municipal Police Station sa kaso sang pag-release sang driver. Kahapon nga adlaw sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Michelle Benetes Yutoko, ang spokesperson sa National Police Commission, iya ginpahayag nga sugod sa nagluntad ang insidente, nagsugod ini sila monitor man sa bahin sa San Dionisio Municipal Police Station sang pagkabahin o sang pag-detain sa driver. Ang concern sang publiko nga wala mismo ang kapulisan makafile sang kaso, ang kapulisan sa San Dionisio Municipal Police Station. So sa ila, may mga dokumento gidman nga kinanglan ang kapulisan agud ma-file ang kaso. Pang sabahin no kay na-release, wala sila sang na-mention natin, wala man sang lawful grounds nga i-detain ang driver sang pick-up, kaga mahimo ini sila nga ma-charge man sang arbitrary detention. As tukon nga naglapse nga wala ma-file ang kaso, amo pa na ang i-verify sang ila talatapan. Kag sa sinigid lamang Bombocham nga ugto, nagmando ang Regional Director man sang National Police Commission nga si Sir Asuga nga mapakandak sila sang investigasyon even though ara ini siya sa official travel man nag-contact na ni ini siya sa opisina sang National Police Commission kag ipadalaan dito sa mga investigador sa San Dionisio Municipal Police Station agad ma-identify ma-verify kung sino ini ang mga ipatawag nga pulis para mahibaluan kung may mga kapaltahan gidman nga wala ini ma-file ang kaso sa subong Bombocham, hindi pa gina sila maka-establish makahatag ng official nga statement kung wala ma-file ining kaso kag kung may mga salabton ining mga kapulisan pero ginapahibalo lang sa mga himata sang biktima nga pwede gid sila kapadulong sa National Police Commission kung gusto nila mo palamong kotanon sila agod ma-assist ini sila kag magpasabat man sang ila palamong kotanon. If ever Bombocham, mga kabombo, ma-prove sang National Police Commission ang kung may kapaltahan, may lapses ining San Dionisio Municipal Police Station, mahimo ini sila ma-charge sang administrative case.
kapag sabi sang for example negligence of duty, depende sa kabugaton kag ma-provide man nga scenario base sa investigasyon sang ilaman nga talatapatan. Akon talatapan kung pamatud-an dere mahimo nga ma-dismiss kag ma-suspend for 6 months sa ila opisina sa pagpamuno ni RD Asuga as per his mandate kag padayon sa subong. Amo pa lang na ang mahatag nila nga ginamonitor kung may anomalya ang mga kapulisan. Ang mapasalig lang gid nila bombotsyam nga maging sila ara sila naka sa likod man sa publiko agod bulgar mahatag man kung may mga anomalya gid man sa natabo man nga insidente apang ang mapasalig lang gid nila nga subong adlaw nagsugod ini sila sang investigasyon man sa bahin sang San Dionisio Municipal Police Station. Yari balay pabati naton sa atong mga kabombo ang aton nang interview kay Attorney Michelle Benetes Itoco, ang spokesperson ng National Police Commission. Last weekend, the NAPOLCOM has been constantly monitoring the incident which transpired sa Dionisio. I mean, ang pag-detain sa driver na nakabunggo sa 3 ka mga biktima ng patay, no? So may ang latest development gin-release amon ang nabatian namon sa balita. Well, as to the clamor of the public na gin-release nakalabot naman ina sa NAPOLCOM. And again, so far for now, kahit ang lately lang niya, ginamonitor namon ang sitwasyon. As to the tawag sini ang reklamo nga sila nga may kapaltahan or sala ang mga pulis nato sa San Dionisio. For now, the NAPOLCOM cannot make a conclusion kung may lapses sila because we have yet to determine all the facts and details. Kasi sa nahibaluan namon, ang sa mga pulis nato gahambal man sila that they released the detainee it inaglapse na ang reglementary period to file a criminal complaint. So from there on, kung plain statement ng mga amo sina, hindi kita ka-conclude kung sakto man na ang ginhambal niya or it could be possible also na ang mga factors or mga reasons nga lapse lang ang reglementary period na wala makafile sa complaint. So that's why nga na-release nila kay kung maglapse na based sa reglementary period, they do not have the lawful grounds to detain pa sang driver kay otherwise they will be charged with arbitrary detention. But as to kung naglapse nga wala ka file, amo pa lang dapat nga even ay namon. And as of now, with the recent instruction of our regional director, Attorney Asuga, mag-ulang gid, although wala siya subong sa office on an official travel, pero nagtawag na siya sa aton sa amon office sa Iloilo, sa regional office, mapakonduct siya sang investigation on the incident, so ginapasuguan niya na to sa nabili namon ng mga investigator sa office na ipang-verify kung sino ang mga ipatawag ng mga pulis. So yun, mapakonduct siya sang investigation today. So for now, ginapabalo lang namon ang himata sa mga biktima nga pwede gid sila kakadto sa NAPOLCOM. Pero ang amon lang niya nga mahatag siguro nga tawag sini advice sa families ng victims, sa himata sa mga victims, kung they feel that na-agreed sila sang action sang aton mga kapulisan kag for further na ma-verify kung ano gid man ang natabo, open gid ang amon opisina sa NAPOLCOM sa sabat or sa pag-assist sa ila nga makinahanglanon regarding the incident. If proven may mga lapses ining San Dionisio Municipal Police Station, anong mga posible mga pangatubang ni nila, attorney? Well, they can be charged with administrative case, Pwede sila ma-file ang kaso for neglect of duty, Depende sa gravity kung ano ang nahimo, Pwede sila ma-file sa neglect of duty, or it could be depende sa circumstances or sa mga irregularity, pwede man, or kung may mga other
mga instances na would fall to misconduct, pwede man. Depende kung ano ang ma-provide na mga scenario with, of course, sa ilang allegation supporting na mga evidence sa ilang allegations ng aton mga biktima. So, amon sa amon, jurisdiction namon is grave offenses. So, kung mapailan sila kaso, so they will be subjected to summary dismissal proceedings. Wherein kung mapamatudan na nakasala, and they will be held liable and penalized to a maximum penalty of dismissal from the service, or if not, demotion or 6-month suspension. So, mo lang ng jurisdiction ng NAPOLCOM. As for our office, representing our Regional Director, Attorney Jerome L.B. Asuga, well, as per his mandate, we are always constantly monitoring the activities in our area of jurisdiction, wherein we will always investigate police anomalies if there are complaints filed or ginapalabot sa amon. So ang aton lang mapasalig sa public is kung may mga reklamo kamo sa aton mga kapulisan or may mga concerns, issues sa aton mga kapulisan, NAPOLCOM is always open, kadto kamo sa amon na opisina. Nabatian diri sa atong mga kabombo si Attorney Michelle Benitez Yutoco, ang spokesperson ng National Police Commission Region 6, Bombo Cham. All right, ang gina-expectar sang kadamaan is that nga ang aton sining kapulisan magabulig sa sining mga biktima, bulig in the sense gati kung kasubong abi nga mayara sang amo sining natabo ti insindihan tama na nga perte ang kalisod sang pamilya or sang nailo abi sining anak ti amo na ganing iban sini naghambal sinya ti bubutsam damo man sa mga mata, may mga pakaisa, may mga tiyo nga pwede maka-prekurar, ti kung isip-isipon naton pwede maka-prekurar galing sa siling bala or sa punto bala nga ti hindi liya basta-basta ang natabo mo, isa ka trahedya makabig naton sa bahin karon sa pamilya nga sa isa kadlaw tatlo gid ni sininilaya kay himata ang nadulaan sang kabuhi. So dira na kun tani nga makaalalay man or maka-assist ang aton sining kapulisan ngati buligan abe sa pag-process agud nga mapadasig and eventually maka-file sa nagakaigo sini nga kaso para man iya ngati in a way makahatag sang hustisya sa bahin karon sa mga nalisdan or sa nalisdan nga pamilya, Apaw? Yes, Bombo Cham, kaya intindihan naman, ara, bala sa peak sang emotion, ini man ang nabatsagan man sang pamilya, nabilin nga himata niya sang tatlo man ka nagimbawian sang kabuhi. Apang sunod dito, posible gid man, may authority gid man ang kapulisan nga magpasaka sang kaso, pero ginatag dito sang NAPOLCOM 6, nga may mga kinanglan gid man sila nga dokumento, but as to subong, gina-verify nila, kung may kapaltahan, mahimo manabat ang San Dionisio Municipal Police Station, amo na ang ginpasalig diri sa bahin sang talapatan, talatapan sa National Police Commission, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gida Bombo Pauline Piliora. Ang kaso banwa sining driver nga si Tommy Clarito, kung makabig naton sa sitwasyon nga tatlo ang nagkalamata, iti makonsider ining reckless imprudence resulting to multiple homicide with the use of vehicle. Kag hindi iniya siling naton banwa nga mahapos lang or aton lang sinikabigon nga ti isa iya ka minor nga incident or vehicular accident sa aton sini nga mga kabumbo. Kiti hamakon sini nimo tatlo ka kabuhi ang nadaga sa isa lamang iya ka hitabo. Ugaling naman sa bahin sang pamilya karon bangod man gid nga ti iyara sila iya nga nagapangalisod
limitado ang ila sini nga resources, rason man abi nga ti may mga kakulangan gid man sila. Pero ining mga kakulangan, for sure, sa aton sini nga mga tag palamati ka mga kabombo, sarang man kung tani nga madisponiran sa aton sini kapulisan. But may mga information as per the Chief of Police ng San Dionisio nga mayara kuno sang agreement ti ginubra niya malang niya ang iya sining nahangpan nga ti dapat ang pamilya mo mag-file sang case. That is why nga paglaps ang reglementary period, why naman sila sa may nakita pa iyang lawful basis as per the NAPOLCOM nga statement to continue nga i-custody, take into custody ining suspitsado. Tiyang gwa iya sini karon, malabot na lang yun ini sa regular filing. Isabahin sang regular filing, kung lang taon naton, mga kasubong sini nga hitabo, hilabi na gid iya sa mga yara sa estado katulad sining pamilya, sa bahin sa ila sining nga mahimata, hindi man niya siling nga mapanas ang kasakit, kabugat sang balatyagon within a day or two or even a week or a month. Ti kung may mga pamaagi man lang nga mabuligan sila or kung sino man dira ang mga lagting nga abogado nga luyag mag-extend sang bulig, mas maayo para nga mahatagan man sa nagakaigo sini iyang igtulupangod kag hustisya ang natabo karon sa tatlo ka mga magpamilya. Kabay pa nga hindi naton pagpaminsaron ang mga naandan nga mga hurubaton diri iya sa bahin sang pungsod Pilipinas sa pangkabilugan. Nga kung may mga kasubong sinigani nga hitabo, kumo may kwarta ang nakabunggo, kag pigado ang nabungguan, and it so happen nga ginbawian sang kabuhi, dalon na lang nila iya sa kwarta. Wala sang kantidad sang kwarta nga makatumbas sa kabuhi sa isa ka tawo. Kung nakakomiter sa paglapas karon sang layi ang isa ka individual, may kinamatarong man na siya nga imbestigaran kag kinamatarong sini nga mag-agi sa proseso. Ugaling kay hindi naton mapulong banwa nga bangod gani ngati mayara sang manggad kay negosyante, ti may posibilidad gid nga malagyo or panaguan ina kon hindi siya pagpukawon sa iya sini nga konsensya sa tagsa ka ini ang magpiyong sa iya sini nga mata. Ikabay pa kung nagpromisa siya sa pamilya nga mabulig siya sa gasto, i-shoulder niya ang pagpalubong, kag siyempre ilo na ining bata nag-eskwela, mas maayo pagid kon i-shoulder man ang pagtuon sining bata sining nakadalasa to sa iya sining ginikanan kag utod. Kaya as per the principal, hindi maniguro manugunan sang igastoya si Mr. Tommy Clarito kay maalam, talented kag matinahuron man ining nabilin karon nga anak sang mga biktima kag utod sa mga biktima. 41 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Before kita mag-break, standby sa aton sini makabombo kay may winner kita. Aton sini iyang 1 to Panalo Part 23 promo special draw. 1, 2, Panalo! Narito na ang special draw winner na nanalo ng 500 pesos cash at isang limited edition AM/FM radio with LED light. Pwedeng rechargeable, pwedeng di kuryente at hindi fixed dial.
Sarang ka na nga mangin updated sa mga nagakalanabo kag makapabati ka sa mga matahom sining musiko sa anuman nga istasyon nga imo sini iya na uyunan. Bangod man ang imo sini nga premyo, 500 pesos nga cash plus limited edition nga radyo. Wala naka-fix dial, wala ginlansang sa isa lamang ka istasyonan. Gani, congratulations sa aton sini nga special draw winner. Iya sini nga proof of purchase, Jim's Coffee Mix, 28 anyos, taga Rizal Lapos, siyudad sang Iloilo. Congratulations, Felmar Ann Kabuyok. Felmar Ann Kabuyok sang Rizal Lapos, siyudad sang Iloilo. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. 42 minutos sa kaligad sa takna. Kalaw na may 6 ikaw ka oras sa pag-claim sang imo sini nga premyo nga nagahulat na diri sa istasyon sang Bombo Radio. Salawat, congratulations ni Felmar Ann Kabuyok sang Rizal Lapos, James Coffee Mix, ang iya sining proof of purchase. Ang ini nga draw, daily draw, gintambungan sa aton FDA representative si Ma'am Nika Pearl Zomil. Pagbalik nato na Banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa Bumbuhanay sa Udto. Utod sang isa ka SB member sa Quinto Distrito upod sa mga dakban sa entrapment operation sa CIDG sa Banwa sang Istansya. Na-recover to mga high-powered na firearm mo. May mga automatic machine pistol dito. Malikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdumo. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 10 to 16, 2024. After being absent for a while, ang Bini Band is overflowing with enthusiasm sa paghatag sang One Great Rock Entertainment sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Nobyembre 16, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga ibanay nga paraffol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 17, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayuon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kun ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto.
Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair root. Ikan sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagan sa Pumuanay sa Udto. Standby sa kay Bombo Marisol Binyas. Kay utod sa isa ka SB member sa Quinto Distrito ining naupdan ang ining upod nga nadakpano sa entrapment operation sang Criminal Investigation and Detection Group dito yan sa Banwa sang istansya. May mga automatic machine pistol to slaw nadala sa recoveries. Check ta dugang ang mga impormasyon ni with the Bombo Marisol Binyas Sol sa report na please kami. Pombotsam gin kumpirma diri sang Criminal Investigation and Detection Group sa probinsya sang Iloilo nga isa sa mga nadakpan amo ang utod sang isa ka SB member sa Quinto Distrito sa diin nagpatigayon sila gasanggapon nga adlaw no sang entrapment operation may kaangot man sa pagposes sang mga illegal nga mga pusil diri sa may Banwa sang istansya. So anom na di ang nagkaladakpan kag ang ginhatag lang sa aton nga certain nga aliases o kung pangalan abi sang Criminal Investigation and Detection Group amo si alias Danilo nga may kaso nga attempted homicide kag ang 5 pagid sinino nga wala pagin pangalanan bagod may mga pila pa ini sila ka direktiba man nga ginahulat sa ibabaw sa diin ang isa diri no aside kay alias Danilo nga may kaso nga attempted homicide may kaso man diri ang isa ka lalaki nga attempted murder. Sa interview naton diri kay Police Lieutenant Marlon Aison, ang team leader sa nasambit nga entrapment operation, kag at the same time Assistant Provincial Chief sa Criminal Investigation and Detection Group diri sa may probinsya sang Iloilo, suno sa iya nga mga 3 man kasimana ang monitoring sang sining mga persona nga nagkaladakpan sa diin na include diri no ang utod sang SB member sa Quinto Distrito nga wala pa ginhambal kundi gid insakto abi nga Banwa pero sa information nga ginhatag sa ato ni Police Lieutenant Aison ang ining utod sang SB member amo ni siya ang driver kag at the same time nagapanag-iya sang Ford Raptor nga na kumpiska man o kung nakuha sang criminal investigation o kung ang Criminal Investigation and Detection Group upo diri ang duwa pagid ka mga motorsiklo nga gingamit man nila sa operasyon kag ang ining isa ka tricycle. So ang pag-transact diri nanday Police Lieutenant Aison nagpakuno-kuno ini siya nga SB member o kung magapadalagan sang SB member diri sa may probinsya sang Antique kay ang target gali sang sining mga persona amo iya ang mga politiko ilabi na kay subong madata kuno ini Bombotsam nga negosasyon sa bahin sang mga nagapadalagan kag mga politiko bangod malapit na ang eleksyon. So dito no natigayon nga madakpan ang mga persona nga ini sa diin medyo kulbaan pa kay bangod loaded ang ining mga high-powered firearms nga nakuha sa ila sa upod na dirigani ang 4 ka kalibre sang mga pusil ang 38 nga 38 caliber nga pusil, 45 nga caliber nga pusil, ang 9mm machine gun kag isa pagid ka semi-machine gun nga breakable. So muning mga ginpangkuha sa ila o kun na pangkuha sa ila na kumpiska upod na diri ang mga ang bala kag bulutangan sang mga bala diri Bombotsam sa diin na ara na subong sa paghinakop sang nasambit nga talatapan kag ang plano nila diri subong ginahikotar nila ang ining papeles para i-inquest ining anom ka mga persona diri sa bahin man sa probinsya sang Iloilo kag maimbestigaran pagid kung sino ang posible abi mastermind sang mga nagkaladakpan kay ang pinakapuno gid nila ang padayon pasubong ginamonitor sang nasambit nga talatapan kag may mga pila pa ka information nga gina-holdanay sang Criminal Investigation and Detection Group para makabulig sa ila man sini nga investigasyon. Sa dugang bala nga pahayag ipabatita ang ato nang in-interview kay Police Lieutenant Marlon Aison. Driver amo na ang utod sang SB amo nang allegedly tagiya sang sang Raptor nga Ford. Okay. Bali subong sir diin ni sila kag kamusta ni sir ang
monitoring? So parang aton nga specific sa aton mga suspect, ari na di sila sa aton kustodiya, naka-prepare na kita for filing of inquest, no? So na, no? May ara ba da nga mga previous nga record? Ang isa, ini si alias Danilo, may previous ini nga record nga attempted homicide. Kag may ara man ang isa nga attempted murder. So kung makita ninyo nga mostly ini nga anong ka suspect may may record nga nga kaso, no? At na-recover namon sa operation namon, no? Confiscated items amo ang 4 ka kalibre nga armas, isa ka 38, no? Isa ka 45 kag isa ka 9mm nga semi machine gun kag ang isa man nga semi machine gun nga 9mm automatic na siya. And of course may ara makita na recover nga salakyan parte isang transaksyon nila tungod dira sila on board, no? Amo ang isa ra nga Raptor nga Ford, isa mga unit nga tricycle, isa ka Mio nga motor nga Yamaha kag isa ka motor nga Badya, no? So Paano ni sila sir natigayon nga madakpan? I mean, ano ang ginobra nyo? actually as team leader, gusto ko gid nga anson ako kag nag-act ako as pusher buyer, no? Nag-assume ako nga bilang nagapadalagan isa ka sangguniang bayan, no? Sa probinsya kang Antique. Kaya mo na-approach mo sir? Ay ang ilang target customer is mga politician. Ay labi na gid tungod nga palapit na ang eleksyon, no? So, posible sir, damo na sila nabaligyaan before nyo na-entrap sila or damo na ninaglapta sir ang mga armas nila. Ano ning klase ka mga armas sir na ginapangbaligyan nila? Kag sa pila nga amount? So far, ang ini nga mga transaksyon nila, dugay na nila nangimo. Kaya kung nakita mo, maayo sila magano. Ang term namon na maayo magpalpag. Ibig sabihin, ginamove nila ang transaksyon, no? So supposed to be nag-transact namon is last Friday. So na-materialize namin kahapon nga daw. Kung makita mo, mga maayo gid sila sa ginatawag nga operation nila. So hindi nila uglahog nga mga tao kay kung ordinaryo ka lang nga tao nga ngaymon mo sini. Daw sagad ka pa sa pulis, no? So hindi na biro. Bombot na batian diri ang kabahin sang ato nang interview kay Police Lieutenant Aison kag sa pagpasikir naton sang mga papeles abi sang sining mga na-recover nga armas, wala ini sang mga papeles, wala man sang mga persona abi sa diin posible naka-register ang mga na-recover iya nga armas sa ginobra nila nga sa entrapment operation. All right. So ang target gali sining mga nagabaligya sang unlicensed firearms amo iyang mga kandidato. Kay sa kandidato kinahanglan mo kuno 3 ka GMO kung mag-abot ng eleksyon, guns and gold. Amo nang kuno kinahanglan mo ti ang guns sila ga provide or sarang sini nila ma-provide o galing namutikan ini sila sang taga CIDG province didto kag ini silang gin-operate. Roger on that, Bombo Champ, exactly, no, ang team leader mismo ang nag-act as pusher buyer nga nagpakuno-kuno bilang mapadalagan sang SB member kag didto nagkagat ining mga persona pero loaded pagani ang sa nasiling na naton loaded man ining mga armas kag delikado kon golpeada bala ng butikan kag posible may natabo pa bing tiniruhay, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Marisol. Soldo may flash alarm ka man, basi makabulig kita sa kapulisan ta? Ginatinghuaan pa naton, Bombo Cham, no, ang information man nga nabato naton halin sa Iloilo City Police Office na hanungod diri sa natabo nga hit and run. Flash report kita, no, halin sa may natabo ini diri sa may pakadto sa may Haro Plaza. Sa diin may isa diri ka puti nga Ford Everest diri, no, nga may plate number nga FAO 4695 ang nadala sa sini. Strat Alpha Oscar. Exactly. Ang number pila?
4695. 4695. Yes, Bombo Foxtrot, Cham. Alpha, Oscar, 4695. White, White nga Ford Everest. Ford Everest. Pakadto SUV. sa area, yes, Bombo Cham, pakadto sa area sang Haro Plaza, sa diin ang ginbiktima sini o kun ang ginbungguan among isa ka elementary student diri sa bahin sang Sambag Elementary School. Hibaloon pa na naton kun bala diin ni no ang padulungan na niya pagi man sa pag-check karon sang mga closer ka television nga malapit iya sa area. Base ko nagdiritso man sa Haro PNP Kay lapit may Haro Police Station man dira sa tabok sang Haro Plaza. Sa may ungka ng Bombo Cham ang ila sini nga police station nga. Oo. I see. So ang police station number 9 ara to sa may Don Francisco Village. Ang police station number 3 ara sa may ungka. Ang police station number 3 gin-move nila sa ungka. I see. Okay. Alright, nagabantay man lang to ang taga police station number 9 headed by Police Major Eduardo Siacon Jr. Exactly, Bombo Chami, baloon na natin karon ng pinaka-latest update na hanungod man sa investigation sang duwa diri ka mga police stations nga malapit sa area. Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Marisol Biñas. Balikin na lang na ako nagapamati kasubong sir samtang nga nagamaniho ka, nagapalagyo ka kung di ka makadto. Balikin na lang na kung mag-surrender ka sa pinakamalapit sini nga police station para nga hindi na magdako ang kaso mo kag hindi mo na paghatagan tiil ang Land Transportation Office nga i-revoke ang imo sini nga driver's license. Galing ko kay isa Bombo, mela mo ng problema no? Anong i-revoke mo? No? Anong i-revoke mo kung high driver's license ang nagadrive sa salakyan? Ilibugulo tay. Sa labton mo to sa ginhit and run mo, kaluluoy to, elementary, bata. Maluoy ka man sa iya, sir. Maliki to, sir. Standby na kamo sa kapon lamang program upod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Ver. Nagabilin sa inyo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 10 to 16, 2024. After being absent for a while, ang Bini Band is overflowing with enthusiasm sa paghatag ng One Great Rock Entertainment sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa Nobyembre 16, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga ibanay nga paraffol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 17, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayuon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sudok kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos,
ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imong pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang galingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sa nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pag-brush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rini. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon. Maayong hapon gid sa inyo mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Of course, kaupo ninyo si Tita Regine on this very beautiful day. November 12, 2024. Kumusta ang ating mga buhay-buhay dyan? May nagdugang sa aton nga knowledge, sa aton nga learning, sa aton nga mga experiences. Well, kung ano man ina, no, nga mga nagdulugang, pwede nga ma-share. Diri sa Bombo Radio, diri sa kahapon lamang program, paki-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga mail, mapadala ang inyong mga ginsulat nga mga istorya sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas. Let's
go and let's share the love. 43 days to go before Christmas. Mga kabombo, ready na bala kita dira? Ha, pwedeng-pwede gid, no? May mga 43 days pa kita para nga magpanghanda para sa ating preparasyon. Kabay nga ang ating mga hearts nag-open na to share that love. Anyway, ari na ating ambahanon para sa inyo sa sininga hapon. Diri sa KLP, kaopan ninyo si Tita Regine and with a song from Kimberly De Leon, No Batteries Required. Good afternoon. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is gone. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required.
Hindi na kailangan ng baterya. No batteries required. Beautiful song from Kimberly Nolion. 21 minutos, makaligad ang 2:00 sa hapon. Kaupo ninyo si Tita Regine. Welcome everyone diri sa Kahapon Lamang program. Kahapon, yung siguro ang tabasa ang sulat sa ato ni Nanay Del. Her 30-second story. And she was talking about ang iyang experience sa mga elementary days niya. Mga 13 years old, no, mahilig na gid siya mag-attend sang katikismo. Kag siya nangin little catechist gid siya dito sa lugar sang iyang lolo, sa farm sang iyang lolo dito sa may Damiris. Alright? And she was saying na happy gid ang iyang tita, nga si tita niya Dami. Bali, anak man isang iyang lolo kag sisters sang iyang mother. Kaya kung dito siya, asset gid siya kag potential para sa whole month of May, para sa Flores de Mayo. So nagplano-plano sila, no? Kag siya looking forward gid siya nga maghimo sa sininga butang kaupod sa mga kabataan dito sa amo nga lugar. And so nagapang-ipo sa mga bulak sa garden, gapanguha sa mga bulak dila sa puno sang kawayan, ambal niya mahumot kuno nga bulak sang banate. Anyway, from here, sugpunanta ang sulat diri sa ato ni Nanay Del. So, Tita Regine, ang Flores de Mayo mag-uumpisa 3:00 sa hapon. Before sang halad, syempre ang little catechist, amo ang mag-uumpisa sang iyang catechesis. Si Auntie knew well that I had knowledge about catechism. So, before gali sang ilang Flores de Mayo, makonduct siya sang catechesis. So, I did it with all my heart. Weeks passed and the Flores went on smoothly every day. Damo amon kabataan, lalaki kag babae, may mga kids, 5 years old. Inday mayara gani nga, co-age ko, okay, gid So in the Reg, I am greatly inspired because I love to serve Mama Mary. Simple prayers like Our Father, Hail Mary, Glory be, Sign of the Cross. I suggested to Auntie that at the end of May, a short program as culmination dapat pagahiwaton. Kag may awarding sang small medals or stampita. So, para ini sa number 1, perfect attendance. Number 2, active kag punctual. Number 3, disiplinado and well-groomed in the Reg. Sa pahinay, na perfect ang ako nga criteria. Madamo ako ni eskwela, malipayon kami tanan. Tayo yun ang amon Flores kag catechesis. Kung may maagi sa chapel, dayon nila dulog. Mag-observe kag nawili sila. Nami ko no, ang little teacher kag little catechist. Huya-huya muna ko no. Thank you, Virgin Mary. Kung magkanta kami inday, tama gid with feelings. Ti halad kay Mama Mary mo. Inday, as I often repeat, no effort, no result. My 30 dams, I framed a short program. Sorry. Number 1, halad kay Virgin Mary, the last day. Manang prayer of the novena. 2, program proper. Song, everybody, even the audience, please join. Tapos recitation, be my most active pupil. 3, vocal solo by a good singer, Eloy San Dios, ang pagkakantahuan. Next, very simple playlet of 5 characters giving moral and spiritual lessons. Tapos may distribution of simple colored rosaries and stampita. Ako, I personally asked contributors from my aunts and uncles who have more. Tapos inday, children so innocent like me too in that very young age, ba, nagakupo-kupo sa ako, nagsiling, ma'am, nasadyahan gid kami. Te, pasalamat kita tanan kay Mama Mary, ha? Tapos, serve deliciously nugaw.
Si Auntie gala indered silently nagpaluto sa linugaw inang ginatan. Isa kadako nga kaldero. Kaghambalan mga bata nga magdala sila ila kutsara kag cup. Hindi pa man ususad to ang mga plastic wares and then may closing prayer. Si Auntie, she requested the brightest child to give little Cathy kiss, thanks, hugs, and kisses. Inday na ginibi sila. Yes, to part is painful, but we instilled in our hearts the greatest love is our love for Jesus and Mama Mary. So bye-bye children. God bless. God bless. Inday, kadasig sa panahon. I turned 14 years old na. The month of May came. It's part of summer, so my dear father asked me, ano kuno akong luyag tunan, ano kunong interest ko, typing, steno, or ano. Tatay, siling ko pwede piano, widow lang. He consented. Nagpasugot, and I jumped with joy, Inday. I focused my time on my piano lesson, mastering the piece, La Paloma. So I'm super inspired and happy. Sobra ang kasadya namon sa magbakasyon ako kay Auntie to attend their last week of Flores de Mayo. Some children attended, but nagdulog ko na sila. Kulang isa kasi man na pag ululupod namon, waswas ako sang review sa ila. Our prayers learned before. Yes, and the Reg, mga bright, kag madinumdumon ini mga bata sa kabuhi ni Virgin Maria. Thank you, Lord, and Mama Mary. I felt fulfilled. Ini Reg, ano man, at the last day of the Flores, sang gabi, may binayli. Di wala magani ako kahibalo, wala man magsugid si Auntie. Sang gabi, nagpamasyar kami sa eskwelahan, nakita ako sa mga eskwela ko. Asus, ginpurungan nila ako. Oops! Inday, in my front, several gentlemen waiting. Nga mabayli ko no. Ay, abaw! Mga eskwela ko, iban. Co-age ko pagani sila, no? Hindi nagagwardya sa ako. Nambaw nila, why, tanaran si ma'am nagabayli. Bata, parantana. Ahay, hindi Reg, dayo lang sabat sa mga gents. Sorry lang gid. So, hindi, I just waved my hands and said sorry too. So, iban mga paryente ko man. Nagpauli kami timprano pa, bid goodbye to my eskwela till we meet again. God bless. Ang nagapalangga sa inyo, Nanay Del Sanzaraga. Inday Regine, thanks for reading and best regards to you and family. Love you now and forever, Nanay Del. Hello and God bless Tita Bing, Jing, and children, and also to Honey. Wow, Nanay Del, amo naglingan nag-ukod kagid sa imo nga katikisis, no? Nga halin sang bata kapaya, dira nagigili, no? Ang imo nga heart. Di nahasa ka, bata ka pa, do mga 13 years old ka lang, nangin little catechist na ikaw. Hasta nga nagdako ikaw, nangin hamtong ikaw, kag nadala mo gid na, no? Kag I'm sure kung may mga masteral, so siguro ikaw isa gid sa mga masters na sa ginatawag nga catechesis. It's a very noble thing to do para sa aton nga Ginoo. And I'm sure damo ikaw sang na-learn at the same time damo ikaw sang mga na-impart, na-share nga knowledge sa mga kabataan ila binagid, no, sa pagbulig sa ila pagpalapit sa aton nga Ginoong Dios. So thank you so much kids sa imong Nanay Del Sanzaraga. 30 minutes after 2 o'clock, magabalik ang KLP pagkatapos ng pinaka-may importante ng mga pahibalo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Diri sa KLP kag uy arin na ang ginahulat-hulat sang tanan ang part 2 sang istorya ni Parpar sa 2nd District. Sino si Parpar gani? Well, si Parpar amo na siya naghatag sa aton sang istorya sad about his love life kung paano nga why sila nagdayunay ni Queen kag do ginahinulsulan niya gidaton o nga wala sila nagdayunay ni Queen kiti siya man ang nagpangindi. But anyway, well, today may ara siya sang part 2 ang gina-share diri sa aton and this is all about the story behind nga ang nangin ano ganito tawag nato na no nangin soltero nga amay siya ayun. Kung may ara man gani nga
single mother, di meron man nga single father. O sige, ari na, ang sulat ni Parpar. Hi, Tita Regine. Ari naman ako liwat, si Parpar sa 2nd District. Sa pag-share naman, sa part 2 sa ako ni istorya, nga may bata na ako. Well, amo niyang istorya ay... Una, maayad-ayad yun nga hapon sa inyo tanan, sa staff ng Bombo, sa faithful listeners, sa KLP letter senders, especially sa imo tita, sa kay Ma'am Jesusa. Ma'am Jesusa, ari na ang part 2 So, umpisahan ko kung paano ko ni nakilala ang girl nga Iloy sang bata. Bata mo. Tawagon lang natin siya kay Miss C. Si Miss C, simple nga babae, hindi mahilig mang make-up, mang lipstick, kag mang husay. Hehehe. Sa work kami na, gina-remind ko na always ang saling ko, Miss C, make yourself presentable. Buhok mo ay. Isa nakagraduate na ako sa Bible School. Nag-work man ako tita sa school nga ni. Pila man ka years. And then, nag-decide ako nga mangita naman iba nga obra nga medyo dako man ang sweldo. Nag-apply ako sa isa ka agency diri sa city, nabaton ako, kag kay wala pa vacant nga position, nag-merchandiser anay ako. Bale, 6 months contract. Ka-work ako sa 5 ka malls diri sa city as merchandiser. Sa natapos ko na ang contract, ginpatawag ako sa office kay may another position nga i-offer, kag medyo dako ang sweldo. Nalipay gid ako. Basi, medyo matawhay na ato. Tigi mamangkot ko kung ano ina nga posisyon, tiyang sabat na kung gusto ko kuno nga mag-manager o mag-assistant sa isa ka bag-o nga grocery store diri around Iloilo. Ano ma'am, manager assistant? Ano manager assistant? Hindi ko ma'am Way ko daan katuon management basi malugi ang store. Ma'am, pwede ang lower position na lang. Ang masarangan ko lang. Mayad kay may iba pa nga option, sige. Tino gusto mo, ma-checker ka o ma-head sa supermarket. Tigin pili ko tita, mag-head para easy lang. So duha kami nag-apply, babae ang upod ko, pabaskog-baskog sabat lang sa interview para makuha. So tapos na kami interview, nagpauli na kami, kay tawagan lang kung sino ang kapasar. Next day, tita, gintawgan ako nga ako ang nakapasar. So nalipay gid ako. That day man, nagkadto kami sa grocery store niya na, kagin-orient na kami kung ano ang obrahon. Sa naka-duty na kami, free amon nga tulugan. May ginarkilahan kami, dako nga balay, nga puro lang kwarto, do boarding house nga type. Pero dako siya. May 2nd floor, kag medyo creepy. Kasabay ko na si Miss C. Sa iba siya nga agency nag-apply. Upod kami sa obra. Amo ni siya ang manager. Sa pagkadto namon sa balay nga na, ginsumalang kami sang caretaker. Ginkumusta kami, kaya mangkot-mangkot man kami, kung anong nagkakalatabo sa balay nga ini, nga medyo creepy. Kung nga adugay na, nga wala maistaran. Nagsulod sa amon pag-istorya, nga may nagapakita nga babae kuno kung gabi, kag may mabatian nga mga footsteps. Huwag ko labot, kay ubra mangita ko. Upod ko sa sina nga balay, manager, encoder, watcher namon nga Chinese, kay ang tag-iya sa ginaubrahan ko tita, puro sila Chinese. Kag ako, gatulog. Ang kwarto sang amon manager nga si Miss C, puro kristal palibot, sosyal iya kwarto. Ang sagwa iya terrace, di kitaon, pwede man saraduhan sa kortina. Kung gabi, kung gusto na. Di ako tita sa isa ka kwarto nga malayo kay Miss C. Kung magtulog ako, wala ko ginalak ang puwerta sang kwarto ko, kay ti may gate man, safe man kami. Pila naman ka weeks nga tulog namon sa balay nga na, okay man. Isa pagid ka semana, baw isa ka gabi, nami tulog ko, nakibot lang ako, nga may tupad na ako. Wala man ako mahadlok, ginbatsyag ko, ti kahait ko man. Hindi man malamig, hindi man mabaho.
Try ko kapa, no? Try ko kapa sa ingod ko, laba ang buhok, ginsimhutan ko. Buhok sang amon manager ang hamot. Kay gisa tita ako gahusay sang iya buhok. Ti balaan ang hamot, balaan ko ang hamot sang iya buhok. Siling ko nga diri ka, balik to sa kwarto mo. Hamba ko sa iya tita. Siling niya, diri lang ako. Diri lang ko bala, nadlok ko to. Di pila na ka beses tulog sa kwarto ko. Sa sige-sige, sunod to, nag-automatic, init lawas ko, nga daw may gusto i-satisfy. Ha. So, mo tong natabo. Natabo ang hindi dapat matabo. First time ko muna, ti nakuha pang ako niya pagka-V. Ti balaan nyo na Tapos ginasingganan ko nga, hindi ka na diri magtulog. Kaya hindi ako sanay nga may upod sa pagtulog. So, nag-day off kami, dungan man namang day off ni Miss C, upod kami nagpuli. Siya sa city, di ako medyo umapa akong pulian, kinabalan niya ako, nga dito lang sa ila balay matulog. Kay basi, wala na ko sakyan pa uli. Baw pag-abot sa city, nakibot lang ako. Nag-check-in kami sa hotel. Siling ko lang, bala ka dyan. Ikaw naghagad, di ikaw man mabayad. Sa isip ko, tita, nasulay naman. May natabo naman. Pagbalik namon sa obra, wala lang Weeks later, gin-chat ako ni Miss C nga siling niya, wala siya gamens. Wow. Nakulbaan ko. Ay ko kabalo, ano himuon ko. Hindi pa ako daan ready. Kag may quarrel pa kami kang akong parents. Umpisa grade 7 ako, ako na lang ang nag-support sa kaugalingon ko. Ano ba, tita? Siling ko, gabusong ka? Imo man ang sala, kay sagad kaya kahulid sa akon. Kag tapos kindala mo pa ako sa hotel. Siling niya, nadlo ka? Ako masagod hehehe. Buti namin, imo kadlaw, nga siling ko, mabusong ka, dumapatay na kulba, Ti pagkabalo ko nga gabusong si Miss C, gin-stop ko na ang communication. Kag nag-stop ko sa work, kay nakulbaan ko. Pira naman kay years ligad, gin-contact niya ako, tita. Ihatag niya ang bata sa akon, kay basi, ipatay siya, kabanaya. Wala ako kabalo, tita, may bana na siya, kag bata, gali. Ayambot, kung paano siya nagbata, kung sino nagasto, sino nagbantay sa iya, may kwarta man siya, isa pa manager. Tapos hindi na gid siya makontak, hindi ko na siya ma-reach. Bale, ari diri ang ngalan sang bata, no? 9 years old siya subong. Graduating na tani sa grade 6, kaso nag-stop, kay wala ako kuno didto. Gusto niya, upod niya ako permi. Natapos gid man. So, salamat gid, tita, sa pagbasa sa akon malawig nga sulat. More power sa imong programa, kag sa imo man, tita. Kabay nga madamo pa nga mga tao ang ma-inspire, pinaagi sa imong programa. Ginatamyaw ko lang, tita, mga upod ko sa Obra Subong, sa Barotac Nuevo, sa bakery, sa amon nga mga macho, kagwapuhon nga mga bakers, mga active namon nga mga packers, sa cook kay Tita Jennifer, sa amon generous nga boss, Boss Kate, sa store nga always gid pamati isang imong programa. Sa idalom, no, may pick ako amo na ako sang una, tita, iba na subong, kay damo na nga masakit na agyan ko. 3 times na ko nga jutayan lang mapatay, ambot nga nga wala madayon, siguro may purpose pa ang Ginoo sa kabuhi ko. Sa liwat, tita, madamo gid nga salamat and God bless. Par sa 2nd District. May sala ako sa imo, par. Pwede boss ko na lang i-show ang mga picture. O galing na may picture, kagaling ang ginapid ba? Ay, ambot. Pwede boss na lang, ha? But anyway, salamat, gid. Di na-satisfy mo, gid. Kami tanan, no? Sa imong part 2 sa story, agin share diri sa aton kung paano nga nanging single father ikaw. Bow for the 2nd time around. Nalagyo ka naman sa babae. Pero this time,
may ginbilin gid sa imo. So it is good nga tingin panindugan mo man nga kwaon mo ang bata, so ikaw yung subong, hindi ikaw husband kundi ikaw isa ka father sa imo nga bata nga siling mo siyam na katuig. So panindugi palanggaa ang ina nga bata. Kag kung hindi ka man niya, no, at least kung hindi ka man niya makakita sa imo gid nga partner sa ulihi, may ara ka na nga imo nga sparring partner dira, no, nga imo gid nga anak, flesh of your flesh, blood of your blood, kumbaga. So we still remain, no, nga hoping nga someday soon makakita gid asang para sa imo par, but for the meantime nga wala ikaw sang partner, be the best father sa imo nga anak. Salamat gid par for sharing with us another part of your life. Magpapanabalik ang KLP. It is now 2:56 in the afternoon, pagkatapos lang sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction. Mga istorya diri sa kahapon lamang program sa aton nga pagbalikay buwas, mga kabombo, sa liwat ang inyo nga mga luyag i-share para diri sa kahapon lamang program. Pwede nyo ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga mapadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo. Magasunod na si Tuyang Ermitanya, tapos ang Provincial Jail kag ang Dear Diary. Mga paborito ninyo nga mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo.
Balikay kita buwas sa gihapon. Madamo gid nga salamat sa inyo, ha? This is Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.